Blanco Hofer sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Wreath laying activity ginpatigayon sa monumento ni Evilio Javier sa probinsya kang Antique. Gintambungan sa mga Atikenyo. Subong man ngadlaw aton sining ginakomemorar ang ika-40 anyo sining kamatayon pag-asasinar sa kay former Governor Evilio Javier Mangabian. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, paghugpong ukon na unity ginpanawagan ni former Senator Franklin Drilon sa mga opisyal sa syudad sa Iloilo. Samtang Regional Special Training Unit 6 ginpasiguro nga wala sa hazing sa mga police trainee kasunod sa naglapta siniyang video. Akon sa nihinti, nakabaton man gani diri ang Bombo Radio Philippines. May kantanan sa mga police training ang ginapatupan niya sa ila siniyang mga sa ila sining mga instruktor, sa ila sining training facility, ginapang huyapan, ginapang tindakan, puno sang kalaguban o lagob ang ila sining lawas. Rason sa aton sining mga kabumbo para nga magpanawagan man sa mas mataas sining kiron nga liderato sa Philippine National Police. Sa dugang pa mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagan sa ipabombo mo segment. Punong barangay Pancho sang Lubok, La Paz nagpanawagan sa mga umalagi nga hindi paghimondam sa gilid sang highway nga nasakupan sa ilang sining barangay. Kapitan may ideya na kung sino ining naghaboy sa aton sining mga kabubosang nga ila siniyang mga basura. Sa dugang pa nga mga talupang doon kag mga minit karon nga mga balita pasiplatan man naton ang mga balita nasyonal. Senator Joel Villanueva, former Senate President rather, dogin sugpon ko lang ang President kag Senate, no? Senate President Chis Escudero lakip na si Senator Jingo Estrada ang hindi na kuno kasuhan pa. Ginabagusan nga Senate Blue Ribbon Committee ang draft report may kantanan sa investigasyon sa manumalia sining flood control projects kung sa diin hindi direkta nga ginarekomenda ang pagpasaka sa kasong kriminal batok kanday Senators Joel Villanueva, Jingo Estrada kag Chis Escudero sa baylo igaduso ang pagpaidalom sa ila sa preliminary investigation. Suno pa diri sa kay Senate President pro tempore Panveloping Lacson. Nauna nga ginrekomenda sa nagwa sining draft sa report sa committee nga sanday Escudero, Estrada, Villanueva ang magapangatubang sang kaso siniyang draft malversation of public funds kag direkta siniyang pagpanuhulo kon bribery o kag iban pa nga mga kaso bangod sa sining ginaakusar sa ila nga nakabaton sa kickback kahalin sa mga flood control projects. Inbay ni Lacson nga ginaduso karon sa mga miyembro sa mayorya nga ligwaton ang mga paggagamiton siniya nga mga tinaga sa ipagwa sining report. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan sa baylo ang sa baylo sining gamiton ang mga tinaga nga kasuhan, no? Bayluhan lamang ini sang ipaidalom sa investigasyon. Kung ang kilala ko pa kaysang nagligad, pasakaan gikuno sang kaso mo. Subong, hindi naman pagpasakaan sang kaso. Kung ang kilala ko pa, Engineer John Dave, what happened, fella? Doon makapamangkot tigin man nga, what happened, fella? Kay ti ligad to, kasuhan gin mo. Subong, ti ninapagkasuhan, kay ipaidalom lang kuno sa preliminary investigation. Bangod nga ti sa sining pagrekomenda nga magpasaka sa kaso sa korte, ang Department of Justice, Ombudsman lamang ang otorisado nga mag-file or mag-execute sa complaint sa mga impormasyon para sa sinuman nga pagapasakaan sang kaso sa korte.
recommendation man lang balang inyo to sa aton sini mga kabumbo. Ay man niya naghambang nga kamo ma-file sa kaso. Di ba? Ginbasura karon ni Lacson ang spekulasyon sa sining ligwat mga biyan nga mayara sa sining na paslawan nga kudita sa Senado. Amo ni karon banwa ang ginapayag nga mandatos sang minorya agod nga mabalabagan ang pag-aprobar sa committee report. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Sadtong nakaligad sini nga semana ginbawi ni Senator Mig Subiri, JVR sito kag Win Gatchalian sa lakip na diri si Senator Erwin Tulfo ang ila sini nga pagpirma sa draft report nga ginapayag kinanglan pa ini nga tun-an. What happened, Vela? Sa aton sini nga mga kabumbo mo ning dako-dako sini karon nga palamang kutanon sa nagligad tong krakasagid nga filean sang kaso ining mga senador, pero gulpiada lang sa aton sini nga mga kasimanwa daw kasubong ni Bagyo Basyang nga from tropical storm mga biyan nangin tropical cyclone kag subong nag low pressure area and sa aton sini mga kasimanwa sa pagligad sa may adlaw na tunaw na ang bagyo. Di what happened, velagid ang natabo sinikaron sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. 21 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 sa dugang pa kag iban pa nga mga mainit karon nga mga balita kag impormasyon. Ang pagbasura sa impeachment complaint batok sa kay Presidente Bongbong Marcos ginpabakod karon sa Kamara. Now, sa boto nga 284 pabor, 8 lang sinadri ang nagpamalabag kag 4 ang nagpaiway sa sining pagpabakod sa rekomendasyon sa House Committee on Justice para nga i-dismiss na ang duha ka mga impeachment na complaint nga gin-file batok sa kay President Bongbong Marcos Jr. bangod nga wala iniiya banwa or insufficient in substance. Now, ang nasambitan sini nga mga complaint pabakod sa plenaryo sa committee report number 111 nga gin-file sa Justice Panel may kantanan sa House Resolution number 746 ukon ining resolution dismissing the complaints for impeachment nga gin-file ni Attorney Andre De Jesus kag Lisa Masa, Teodoro A. Casino, Renato Reyes Jr., Attorney Nery Colmenares et al. Batok sa kay Presidente Bongbong Marcos. Sponsora naman sa plenaryo ang CR number 111 kag HR number 746 ni Justice Panel Chairperson Jervil Luistro. Naging panindugan ang desisyon ang nagaangkla sa constitutional standards rulings kag Korte Suprema nga amo kuno banwa ang talaksan sang Kamara sa impeachment. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati, ginatagan man sa nagakigo nga pagtamon ni Luistro ang desisyon sa mayorya sa mga mamamalidha nga ipaidalom sa realistic sinimanwa nga pag-adhere sa Justice Panel, istrikto nga paanggid or pagpasanto sa 1987 na Constitution. Sunod kay Luistro ang responsibilidad sa mga mamalidha nga i-weigh ang kamaturan o kon bala ini ang pure nga pagpangguba lamang bangod ang mga kongresista ang tingog sang tagsa ka Pilipino sa plenaryo kung lantawon ta pa pisar nga yara sa nga may sufficient in form kag sumungman insufficient in substance ang nasambitan sini nga reklamo. Ang lantaw gani diri banwati waay sang nagakaigo sini or mabakod nga pruweba sa reklamo batok sa President Bongbong Marcos. Kalakip sa mga na-dismiss sa impeachment complaint ang ginfile ni Attorney Andre De Jesus nga giendurso ni pusong Pinoy Representative Journey na Isay or Nisay kag ginfile sa progresibo nga grupo sa pagpangunan ni Lisa Masa Makabayan Coalition nga giendurso naman sa Makabayan na Black. Tisaton sini nga mga kasimanwa medyo na subong
medyo mamamurumag-an ang panglakaton sini iya ni Presidenta Bongbong Marcos kang iya sini nga paningkay-singkay and laban-laban sini paano yan na matutukan niya na ang iya sini nga balatian nga diverticulitis. No, kag ini siya ang maka-angkon sa full recovery. O kag ti iya sini nga matungdan pa ang iya sini nga pinakadako sini obligasyon sa sini bilog nga kabuhi amo ang mangin amay sang pungsod Pilipinas. 26 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 sa ilog kita sa dugang pang mga balita kag impormasyon. Ano ang latest? May nagambang sa Cambodia kung sa diin pa yang sahi sang or din pangabahin sang Asya nanago kuno si Charlie Atong-ang ining most wanted person suno pa kay DILG Secretary Jun Vic Rimulya, number 1 most wanted person sa bilog nga Pilipinas. Ari lamang kuno driya si Atong-ang, no? Ari lang di siya sa Pilipinas, why siya kuno ka palagyo, why siya padulong sa iban sining pungsod agud nga mag panago-nago. Yara sa gihapon ang pugante kag negosyante nga si Charlie Atong-ang nga nagapangatubang karon sa sampaw-sampaw sining kaso sa kidnapping, serious illegal detention kag ining pila ka counts ang murder sini Banwa pagkatapos maulamid ang iya sining pangalan sa sining missing sa Bungeros. Ginpahayag ini ni Justice Secretary Frederick Vida sa kagapon sining adlaw aari lang lamang diri nagapro-panago ining si Charlie Atong-ang sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag nga wala sang record sa Bureau of Immigration nga nagagwa or nakagwa sa pungsod ang negosyante. Subong pa man, ginklaro ni Vida nga hindi or wala sining ginabali walang posibilidad nga nakagwa man ini sa pungsod bangod madamo sang resources ining si Charlie Atong-ang kun iya sining gustuhon. Tido kabaliskan ini sang payag ni DILG Secretary Jun Vic Rimulya nga si Atong-ang ara kuno sa Cambodia. Kag nagapanago to siya sa iya sining abyan nga nga may agrot man dito sa Cambodia sa aton sining mga kabumbo. Pa siguro naman ni Vida nga hindi sila maguntat sa pagpangita sa kay ang una nga nagtanyag si Interior Secretary Jun Vic Rimulya sang napulo ka milyon ka pesos patong sa ulo ni Charlie Atong-ang para gilamang ini siya maaresto o kung may makatudlo sa kundi nagapanago ining negosyante kaga magaresulta sa iya sining pag-aresto. Manginang Cambodia sa Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation ang nagpahayag nga wala sa pungsod nila si Atong-ang matapos ang ginbuyan nga statement ni Rimulya nga nagpadala ini sang liaison sa Cambodia mapadulong no para iya nga mag-istorya to sa pungsod sa mga lideresto no kagatultulon sa kundi nagapanago ining negosyante sa aton sining mga kauturan pero may ginapaligban lamang ako no sa aton sining makasimanwa. It seems nga ang aton siniya kapulisan, particularly ang local police naton, sa bisan diin man nga bahin sa nga pungsod, daw hands off sa issue sa kaya Atong-ang kag as per information ang nagahulag lamang sila diri ang DILG kag kung sino man ang gintas sang DILG nga magpang lighot sina diri Banwa no or magpatigayon sa manhunt operation batok sa kay Charlie Atong-ang. Hambal nga isang kilala ko, Engineer John Dave, sinyati sila lang naguro, sir. Kay parang napulo ka milyon, sila lang man sa aton sila magkabumbo. Pero sa una pa lang nga niya nga pagpagwa sa nasambitan sining payag ni DILG Secretary Jun Vic Rimulya nga magahatag siya or patungan niya sang napulo ka milyon ka pesos ang ulo ni Charlie Atong-ang tinagapang alaw-aw na kita sini Banwa kag do nagamayan kita hindi kay do kasubong yang gina-discourage ng aton sini motoridad o kung sino man nga makabulig dira sa pagtumod sa kundi nagapanago si Charlie Atong-ang kunti ang aton sini Banwa no
kilala ta naman kag nahibaluan ta kung ano ang manggad ni Charlie Atong-ang. Sa paghambal mo pa lang niya nga Atong-ang, ti siyempre sa aton sini makabumbo, gasulod yun sa imo sini nga paminsaron, damo kwarta tawo, no? Galit sa pera, sa aton sini nga mga kasimanwa, ti inang napulo ka milyon ka pesos nga reward money, sinsilyo lang na ya, para kay, kung sa mga kilala ko pa kay Boss Atong, para sa kay Boss Atong-ang, no, kung mga kilala ko pa kag nagatrabaho sa iya, no, kag subong manti ang mga nakakilala sini sa iya sa industriya sang bulang, Boss Atong ang tawag. Ang napulo ka milyon ka piso sinsilyo lang ni kuno para sa kay sa sining negosyante nga si Charlie Atong-ang. So, amo na bla, pulo ka milyon itudlo mo siya nga magaresulta sa iya sining nga pagkapriso. Ti kon tanyagan niya kanabi 30 milyones, din pilion mo ang pulo ka milyon kung 30 milyones. Magluwas sila dira. Ti basi kon hindi lang kay doble, triple, quadruple, kundi na pulo sini kapilo ang iya sini nga tanyag. Sa aton sino makabumbo, ti papilion ikaw na pulo ka milyon ka piso, so 100 milyones din ka be. Ikaw abi Engineer John Dave Sotasio, Bumbo John Dave, papilion ikaw. Pulo ka milyon kung isang kagatos ka milyon o kung biskan 50 milyones lang sa aton sinima kasi manwati gasinya sa akon si Engineer John Dave sinya sa 10 milyon lang ko bumbutsam kay gutok na tong stakan ko sang kwarta sa amon balay. Abaw. Sa aton sinima kabumbo. Kung magamuamo natin laban-laban madakpan gid siya ni Atong-ang. But seriously speaking, sa aton sini nga mga kasimanwa, nagapati kita nga bisan why na sang reward money, no? Matungdan niya sa aton sini motoridad ang ila sini nga responsibilidad, hapos lang ini dakpon. Ining si Charlie Atong-ang. Dakop man gani ito ang founder sang founder sang si Pastor Apollo si Kibloy Bla, dakop gani ito. No, kinanglan ta lang siguro sang isa ka pulis nga mayara sang katulad sini or kasubong abilidad ni former General Nicanor ano ganito? Si Nick ano ganito yung pinido ya? Torre, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ni Nicanor Torre the third. The third gid man siya. Sa aton sini nga mga kasimanwa nga tiway punaw sa pagpanglagas sa mga kriminal. Batian nyo naman to during the time sang ato lang ginhold nila si former President Rodrigo Duterte. Hindi pa siya. Nicolas man niya ako niya. Nicolas Torre III. Now, ang balya nga to hindi pa hindi pa siya lalakad diyan. Hilain ko yan. Tiway punaw. Ang bansang kilala ko gani si General Torre way niya punaw. Ikaw lang niya mapunaw sa iya. Punaw gani si Paulo Duterte. Paulo. Si Basti. Punaw gani si Basti sa iya. Manakpan sa kuno ni Basti sa putihon sa pinatulan sang isa. Siya ti buksing tanoy. Buksing ta para nga timing to ti may mga baha to bla. May kalamidad to nga bal ni Nicolas Torre pa butangan ta ticket Kaga makita ta nga ticket dire amo tong idonar ta sa mga nabaha nga biktima sa nga bagyo. Ti winner by technical knockout si General Torre sadto. Kay ti why nagsipot mo? Why nag-abot si Basti Duterte sa kundi niya man to ginset nga lugar to para nga mabuksing silang duwa? Ti paglawag to muna sa aton sini mga kabumbo. Mga pilaihan na Engineer Sotasio, matsyag mo ang bugat ni General Torre sa karon, no? Why man gini siguro nagbugat gid kay ti mahilig ni mag-ehersisyo, di ba mayara gani isang sang chimpo nga gahilapit na ang gahilapit ang sambuwa nila nga duwa ni Basti Duterte, ga-jogging siya sa ulan. Ga-jogging siya sa ulan, ga push up pa sa ulan.
Sa aton sini nga mga kabumbo tapos ang gin-assign ini siya bilang general manager sa MMDA. Gin-bike niya lang ya. No? Padulong sa ila sini nga opisina. Anad sa ehersisyo si General Ture. Sa aton sini nga mga kuturan siguro pag lawag sa iyang weighing 105 pounds from the Philippine National Police, Brigadier General Nicolas Torre. Ang iya sini nga official record why pa man sa kagibuksingin mo? 0 wins, 0 loss, 0 knockout man. Pero sa chimpo to, nagdaog siya. Champion na yon, hatagan sa diyon sa paha, no? Ang paha ni bla, mga parehas na sa paha sa mga buksidor na bla. No, sa aton sini nga mga kuturan kag ginbayaw-bayaw iya sini kamot solusyado boxing lang tos General Ture kag magutoy-utoy kadlaw. No, kung may mga kasubong patani nga bilin iya sa aton sini kapulisan nga manglatas kag magpangdakop gid by hook or by crook. Amo na yay, mapati kita nga ang mga nabilin sini nga wanted person magkaladakpan gid banwa. O galing kay ti why pa bi matapos man gid ni ni Nick Torre ang iya sining kung sa pa bla iya sining mga misyon kung tani may isa pa siya nga way nadakpan. Sa aton sining mga kabumbo. Bala niyo ko sino? Si General Gerard Bantag. Si The Butcher. Amo paningwan niyam dakpan sa aton sini nga mga kabumbo nga ti ginakusaran bla nga siya ang nagpapatay to sa mga whistleblower to kag ginaangot man ang iya sini nga pangalan nga nagpa-asasinar sa isa iya ka black timer. Sa aton sini nga mga kasimanwa tapos ginpahalin to siya sa Bucor. Pinahalin to siya sa Bucor kay pinangguba itong mga pinangguba itong mga ganinang tawag sa mga balay-balay na sa mga kubol. Ginpabuldos ito kag ginpabakho. Ang mga kubol to sa mga big time to nga mga sindikato, particularmente mga drug lords to kag mga Lord of the Rings, mga lords to sa maximum security compound kag sa medium security compound to. Kakas to tanan. Why mabulanan, pinahalin man siya. Sa aton sini nga mga kabumbo during the time ni Bantag, sus Maria Kagusip do amat-amat na tukuntani nga nga maglaka-laka pabla sa ano nang hambal nila sini insinersyutasyon, laka-laka pa sa lato-lato kamais, ang terminolohiya sila nila bla. Amo na to sa una, jutayan na maglabot na to punto nga daw mo nang sitwasyon sa illegal drugs diri sa pungsod Pilipinas. Sang pinahalin si Bantag sa timpo ni Presidente Bongbong Marcos. Islan sa subong lang nga Bucor head Bucor chief sa aton sinima kasimanwa. Sus Maria Kagusip kaligan sinigadlaw pila to 2.2 million pesos balor sa illegal nga droga na recover dio sa ging kasanga bypass operation. Kag sa bisan din kala magliso subong do halos nga may harapan sa ginapatigayon sini ka bypass. Sa aton sini magkasimanwa sa inyo sini nga paglantaw ikaw nga nagapamati dira subong konektado ayhan ang supply sa illegal nga droga sa Bilibid Prison. Pagkagubato sa mga kubol to sa mga Lord of the Lords to naglaka-laka ang ang supply sa illegal nga droga. Pagpahalin kay Bantag to sus Maria Kagusip timbuok man dayon. Ano man sa inyo sini nga pananawan do konektado. 39 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 11 standby kay check nato ng linya sa aton sini iyang correspondent Bombo Radio correspondent dito iya sa probinsya kang Antique sa sininggin na patigayon sining wreath laying ceremony dira iya sa may plaza sang San Jose nga kung sa diin ara man dira makita ang monumento ni former Governor Evilio Beloy Javier. Sa aton sini nga mga kasimanwa subong
ginakomemorar ang ika-40 anyos no nga death anniversary sang ginakabig isa sa mga nangin rason no kagadugang nga nagpaibwal para iyang magpanindugan matigayon ang 1986 sa People Power Revolution no agod sini banwa nga maagom sang pungsod Pilipinas ang demokrasya ang iya sini iyang pagkapatay o pag-asasinar sa iya. Standby check naton sining correspondent direktamente sa probinsya kang Antique, Bombo Joseph Buen Consejo. Bombo Joseph, please go ahead. Nangin madinalagon ang komemorasyon kag ang pagselebrar sa ika-40 nga anibersaryo sang kamatayon ni Evelio Javier subong adlaw. Ang aktibidad nagumpisa sa pamukaw nga ginsundan sang isa ka santos nga misa nga ginpatigayon sa Minsa Domini kag naghalad sang bula kag nagsindi sang kadila sa San Jose Public Cemetery. Nagumpisa naman ang programa sa EBJ Freedom Park alas 8:30 kainas ang aga nga ginpangunahan sang provincial government sa liderato ni Governor Paulo Javier. Naghatag naman sang panaysayon ang mga abyan ni Evelio kung ano ang ilalast moment kay imaw ang anay gobernador. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jose Ayra Villanueva, isa sa mga abyan ni Evelio, iya ginpahayag niya isa ka matandos, dedikado kag malapit sa mga tao sa Evelio na kung sa diin 90% ka iya oras iya gid ginahatag sa mga tao nagalagaw ka nagatukad sa nanari-sari nga mga kabarangayan sa probinsya kag 10% naman ang iya ginahatag sa iya opisina nangakadto lang kung may arak pirmahan kag kung may importante nga hilikoton sa Kapitolyo. Naghatag naman sa mensahe sa mga kabataan si Mr. Villanueva nga tan-awon kag balikan ang natabo kauna para mas mabalaan nila kung ano kag sino si Evelio Javier. Yari Bombo Champ ato na pamatian ang interview no sa Bombo Radio kay Mr. Jose Ayra Villanueva. Okay, sir. Ang hindi ko gid malipatan nga mga panahon sa panlaimaw kay Evelio. Gobernador sa anang pagkatangis, dedikasyon, kag pagpulikid sa isikatao, especially rin sa mga Antiqueño. Ay si Evelio, kumo, tatay ko probinsya, 90%, 90% of his time devoted sa mga tao. 10% lang ka na sa office. Ma-office lang ra kung may perma, kung ano dyan, may permaan, ano dyan, mga masero, kung ano dyan, papilis. Pero, ay hindi taranan sa tao. Ay ikaw una, kangga imaway pa kami, alas 5 sa hapon yan doon, ano pa na sa kalag na. Aling ka sa Jose, magpalibertad pa kami. Alas 5 oras hapon na. Doon ka, imposible man nga i-biyayihin mo pa libertad. Doon ano ka kung ang unang dalan, rapid. Pero amon ta na. Basta igalata na, sunod pa kami. Wala ko na may pasubali. Kag may gawi, ito mo, maklase ka tao. Kung mag-imaw ka kanana, dapat mangin positibo ikaw. Kung mamangkot bang gani, hindi ka mamangkot ka nga balik ka na. Sabtin mo lang, amura ang gusto ni Emilio. So, sir, anong imo abi ang last moment ninyo abi ni Evelio? Ang last moment ako, ang ni Inato, ang kamatayan ako. Ang kamatayan na kato, mutog na daw ginambal ko kaina. Daw ginalis naman ang anang gusto. T-shirt to nang ginasuksok mo kaki baniyo. Ang last moment naman kato, ura naman gitpati ang anang gusto. Kin pa isla naman kabarong ang anang bangkay. Sa request ni Diding Precious ng asawa. Ano to ang pinaka-bandaga iti. Gusto na ka to iti, aga permi na masambi ka to nga ginangasawa. Ura ka na pagilid nga mag-ula ang anang kaugalingin na dugo. Lamang nga Antique, ilabiringgit ang kabataan sa Antique, manginhilway sa pagpamahal, terorismo, kag mga tawag
kwan pag kwan pagkwan kabataan ang corruption. So sir, ano biyabi ang imo mensahe no sa mga kabataan kadya daw ginalipatan rin bala si Evelio Javier? Ang akin lang ta namambal sa kabataan nga kung pwede lamang itun-anan da kung ano ang nagakaratabo kauna ilabi rin gid sa mga lideres kang atike nga nangin ehemplo kag nangin example abi nga matubroan ang antike ka ang kauswagan kailwayan kag katarungan. Amo lang ra ko sa bataan na kung pwede lang maanay nga butang na sa binit anay mga cellphone, mga gadget itutukan ang mga nagkaratabo. Amo lang ra ginapangabay ko sa bataan. Ay ti daw amo to ang nagtugro ka natin kang kaiwayan dapat na baslan taman kapag painamdam nga tana kinanglan sakdaben ilabirigin ang katawayan kang kalinga. Bobo Trump, amo to ang pahayag ni Mr. Jose Aira Villanueva, isa sa mga abyan ni former Antique Governor Kagbaganihan Evelio Javier. Bobo Trump. Tandos, silingon sang tandos, mapisan. Yes, Bobo Trump. So, munang experience kay ti upod gini siya, no? Sa kay former Governor Evelio, no? Yes, Bobo Trump, no? So, bali sa nasilingan ni Mr. Villanueva kagina na kung maglakat ya si Evelio alas 5 sa hapon halin sa San Jose, upod gid ya si Mr. Villanueva magkadto sila ya sa may banwa sang Libertad. Yang Libertad yan dito na sa pinakapunta bahin sa probinsya mo. Lapit na dito sa may probinsya naman ya sang Aklan. So, Libertad antes ang banwa sang Kaluya nga isa ka isla. So, nakakadto pa sila dito yan ni Evelio para magtan-aw kag maglagaw no sa mga para makita man ang sitwasyon sa mga pipila dito ka mga kasimanwa ni Evelio Momochamp. Tikon lang taon na tondo na sa ganit simpo para sa pamilya ya kay 90% sa pumuluyo ba 10% sa mga pilirmahan sa Kapitolyo sa muna Omo Joseph. Ang mga mo Bonjam no natingala ko gina nga 90% galagaw gid sa Evelio. Kag isa bala sa ginsiling ni Mr. Villanueva kag inabo mo champ no. Nga base bala mag-ano sa ato mga tagpalamati nga ang term bala ni Mr. Villanueva nga ginlalis nila ang kagustuhan ni Evelio mo champ. So ang ginamin dito ni Mr. Villanueva mo champ ang ano bala ang suot ni Evelio kang ginarakan siya sang bala. Hindi to sugot nga ano nga kuhaon ang iya nga suot nga t-shirt Ang ginasulob. oo Bungcham. So galing sa kagustuhan man no kang iya nga asawa nga si Mrs. Precious Javier amo to nga pasutan nila sang barong si Evelio sa iya nga haya Bungcham. Okay. Kay amo lang gito tani ya ang kung ano siya nakita. Yes, sa initial gibuwian sa kabuhi, amo lang kung tani ito ang iya sulubon. Yes, Momochat. Kag siya. Kag ano man kag dugang man nga pahayag ni Mr. Villanueva kagina sa iya nga speech dito sa may Freedom Park nga pagkuha nila ya sang bangkay ni Evelio ya sa may isa ka CR bala sa ulot nga ano to nga daw siguro si Arto no siling ni Engineer Salcedo sa akon sang una nga pagkuha nila sang bangkay kung isuon nila sa Evelio ti ang igo sang bala sa ano gid bala sa hawak tapos may ara man sa tiyan. So kung ilisuon nila ang bangkay ni Evelio may posibilidad nga matungli gid ya. So may ano bala daw ginpaarakan gid ya sang maayo si Evelio amo to nga siguro una siya na igo sa abaga, nagpispa siya paglumpat niya sa pan, nagpispa siya sa atubang sang provincial capital, tapos ginpaarakan na, tapos makita na nga daga tukyab-tukyab bala ang iya bayo kag isa man sa mapanaysayon nga
nagadalagan sa Evelio, nagatuko na, nagakapot na sang iya nga tiyan. So, until such time nga nakaabot siya dito sa may isa ka CR, tapos dito siya na ano bala, na dead end. Dito na siya paarakan gid kag totally nga pinatay, nga nagakapot pa siya sang Rosarito, Bogota. Alright, sige. Thank you again, Momo Joseph. Direkta diri sa probinsya ng Antique, ini si Bombo correspondent Joseph Buen Consejo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Salamat, Kid. Sa liwat, Bombo correspondent Joseph Buen Consejo, direktamente sa probinsya kang Antique. Tiyan mo ning panaysayon sa mga suod gidiya sa kay former Governor Evelio Villaflor Javier. Sa aton sinikilon niya nga mga kauturan. Si Evelio ang ginbunag sa Oktubre 31, 1942 sa barangay Lanag, subong barangay Evelio na. No, kay tingin pangalan na ni Sayamo dito iya sa may Banwasang Hamtik, Antique. No? Natapos niyang iya sining high school kag college sa Ateneo de Manila University, nga nakaangkon ini siya sa Bachelor of Arts in History and Government. Nang inisa ka abogado, no, kay ang iya sining Bachelor of Laws, Ateneo School man, Ateneo Law School sa 1968 kag nagpasar sa bar exam sa muman sining tuig. Before nga magsulod sa politics, nagtrabaho ini siya bilang college professor sa Ateneo. No? Si Evelio ang pinagkabata sining gobernador sa 1971 sa edad nga 28 anyos. No? Nagdaog ini siya. Grabe ang dako-dako sining abanse. Saya sining kasumpong sa amo Santo nga Tsimpo, siya ang pinakabata nga gobernador. No? Nagdaog siya sa first election nga wala nagamit sa kwarta o kung ano man nga machinery. Sandig lamang ini siya sa kampanya sa mga pamatanon, no, kabataan, nga amo iyang nagakampanya para sa iya. Ang ringin tawag nga Children's Crusade. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Why ni siya nagpare-elect sa 1980 kagin pili niya nga ipursong niya sini nga Masters in Public Administration sa John F. Kennedy School of Government sa Harvard University. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, ti mabaskog ini siya nga kritiko sa nga Marcos Senior Administration, no? Kaga nagserbi bilang nga provincial chair sang Unido Laban nga nagkampanya para kay former President Corazon Aquino sadto nga 1986 snap elections. Ang February 11, 1986, days after sang snap elections, no, natabo ang pagtiro in broad daylight sa kay Evelio sa tubang sang old provincial capital sa Banwasang San Jose sa probinsya kang Antique. Sa nasiling na gani ni Bombo Joseph kag gani sang isa sa mga suod nga abyan, Mr. Villanueva, nga nakadalagan pa ini siya, nakakanto sa isa ka CR pero dito siya na corner kag pinaarakan sang luthang. Ang kamatayon ni Evelio nagtuga sang mass outrage, no, kasubong sa 1983 assassination ni Ninoy Aquino kag ginkonsiderar bilang isa sa mga liabe nga nag-trigger, no, nga pabaga pagid sa tagipusoon sa mga pumuluyo agod nga iduso ining EDSA People Power Revolution, no, sang Pebrero 22, 1986. Ang funeral procession or ang ginatawag siniyang kumpanyar ni Emilio Sus Maria Kagusip po nga tuman kadamo ang nagtatambong. Sa aton sini nga mga kasimanwa kag lunsay nagasingitan na Justice for Evelio.
Kinalaman si Evelio Javier sa iya siniyang talent sa pag-amba. Mayo ni tingog, no, si Evelio, ang iya paborito nga ambahanon ining The Impossible Dream sang Man of La Mancha. That is why nga sang iya sining funeral procession amo ni ang ginapatukar, no, to dream the impossible dream. Oh, hasta lang ko nanay sa aton sining mga kauturan. 5 years after his death, no, ang Supreme Court nagdeklarar nga siya ang rightful winner sa 1984 congressional election kag nagdaog batok sa iya sining kasumpong. Subong adlaw February 11 saulog ginakomemorar ang Governor Evelio B. Javier Day bilang special non-working public holiday sa apat ka mga probinsya sang Panay Island: Antique, Capiz, Aklan, kag Iloilo. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Ang Antique Airport, tigin pangalan man sa iya, Evelio Javier Airport, kag ang iya sining birthplace sa Barangay Lanag sa karon, gin-rename in his honor, kag may monumento ini siya nga gin-disenyo sa national artist nga si Napoleon Abueva, ara dira makita sa Freedom Park sa San Jose, Antique. Sang 1992, siya ang labing una sini, no, nga ginhatagan sang pasilungog sa bantayog ng mga bayani para sa iya sining pagpamalabag, no, pag-uponer sa diktatorya. Diyan mo inang mga facts para iya sa kay or about former Governor Evelio Javier. Kaya sa mga ulihing tubo, sa aton sining mga kabombo, gina-enjoy nila ang holiday. Mambal sila February 11, why naman klase kay Evelio Javier Day. Pero ang pamangkot nga isang iban, ginasaulog nyo ang Evelio Javier Day. Pero kilala nyo bala si Evelio Javier? Sa mga wala pa nakakilala, kabay pa, nga inyo ini siya makilalaan or bisan pa paano, may ara kamo sang ihibalo na tuhoy, no, sa kun nga may ara sang Evelio Javier Day, kag sa karon ti inibanwa ang nangin non-working or special non-working public holiday nga gina-obserbar sa apat ka mga probinsya diri iya sa Panay: Antique, Capiz, Aklan, kag Iloilo. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton siniparing nga pagpalayag sa Bombo Anay Soto, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa imo nga tulunan, siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga makarelax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Miyerkules, kalabing-isa sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang lokal na pamahalaan ng Kalayaan umapela sa mga Pilipino na huwag magpadikta sa naratibo ng mga pro-China. Ang Palawan Provincial Board nanindigang hindi aabandonahin ang mga isla kailanman. Si Senate President Vicente Soto III naman nanindigang di mapapatahimik ang Senado sa pagkundina ng Chinese Embassy laban sa Resolution 256. Mga kongresista handa ring makibahagi sa domain awareness sa West Philippine Sea. Sa ibang mga balita ho tayo, ang Ombudsman hindi raw papaapekto sakaling magkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado. Ang mataas na kapulungan, tiniyak naman na walang kompromisong nangyari sa ilalabas na report tungkol sa flood control scandal. Ang Armed Forces of the Philippines naman handang tumulong sa pagpapatupad ng seguridad kasabay ng posibleng mga kilos protesta hinggil sa impeachment ni Vice President Sara. Sa provincial report, abangan mamaya ang Dagupan City nagluluksa sa pagpanaw ni dating House Speaker Jose de Venecia. Sa international news naman po, mass shooting doon sa paaralan sa British Columbia sa Canada. Kumitil ng 9 na katao ang sospek. Hinihinalang nagbaril sa sarili matapos ang krimen. At sa sports balita, abangan mamaya si Jimmy Butler ng Golden State Warriors na mailalim na sa operasyon kasunod ng kanyang tinamong ACL injury. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umapela si Kalayaan Vice Mayor Maurice Philip Albaida sa mga Pilipino na huwag magpadikta sa mga naratibo ng mga pro-China o mga entidad na bulag sa mga sinusuportahang politiko. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, nanawagan ng Vice-Alcalde ng Municipality of Kalayaan ng nagkakaisang naratibo. Anya, dapat na magkaisa ang bawat Pilipino pagdating sa usapin sa Kalayaan Island Group at sa West Philippine Sea na isang pinakamalaking source ng natural gas at mahalagang pinagkukuhanan ng mga yamang isda. Nais ko pong umapela sa bawat Pilipino na dapat ang Kalayaan Island Group, ang West Philippine Sea, dapat meron tayong isang naratibo. Hindi po dapat tayo nagpapatikta sa naratibo ng mga pro-China o naratibo ng mga grupo ng mga taong bulag sa kanilang mga sinusundang politiko. Ang issue po ng West Philippine Sea at Kalayaan Island Group ay dapat nagiging punto ng pagkakaisa ng bawat Pilipino dahil ito po ay ang ating kinabukasan. Nandito po ang daan dyan ng malaking ekonomiya sa Asia. Dito po ang pinakamalaking pondo ng ating pong natural gas. At dito po ang breeding ground ng basic protein po ng buong Pilipinas. Pinagkukunan po ng mga isda. Ang breeding ground po niyan ay sa West Philippine Sea. So kung isusuko natin, parang isinuko na rin po natin yung kinabukasan. Iginit din ni Vice Mayor Albaida na walang dahilan para isuko ang Kalayaan Island Group at ang West Philippine Sea. Ito ay dahil marami na anyang sinakripisyo ang mga mamayan ng Kalayaan upang mapreserba ang naturang teritoryo ng Pilipinas. Batay sa opisyal, mayroong mahigit sa 400 household ang naninirahan sa Pag-asa Islands, ang nag-iisang okupadong isla sa buong Kalayaan Island Group. Kabilang ang mahigit 100 mag-aaral sa Pag-asa Integrated School na inilarawan ng Vice-Alcalde na payak na namumuhay sa naturang isla. Nagpahayag din ng lungkot ang Kalayaan official dahil sa patuloy na presensya ng mga barko ng China, kabilang ng Maritime Militia at China Coast Guard vessel na nakapalibot sa isla kada araw. Sa ngayon po parang almost the same lang din po naman. I mean, yun yung nakakalungkot. Parang we don't want it to be usual pero parang consistent na nandun sila palagi sa nakapalibot. Paglabas mo ng bahay, aakyat ka na evacuation center or na school. Matataw po all around talagang maraming Chinese militia, fishing militia, and China Coast Guard. So, but then again, sabi ko nga, pliant is a tree. Pliant is a bamboo tree. Na kumbaga kahit na nasa palibot ay nakakapagdala ng diskorahe sa ating mga magigiting na mamayan. Tuloy pa rin, business as usual, tuloy-tuloy pa rin ang payak na pamumuhay. Dahil alam po na ating mga magigiting na mamayan na may layunin, may purpose kung bakit po sila nandun. At yun po yung hindi nila pinapakawalan. Payag po yan ni Vice Mayor Albaida sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, plano rin ni Kalayaan Vice Mayor Maurice Philip Albaida na personal na magtungo sa Metro Manila sa susunod na linggo
upang isumite ang resolusyon na kumukondina at humihiling na burahin ang pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na pagsuko sa Kalayaan Island Group. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, kinumpirma ni Vice Mayor Albayda na inaprubahan unanimously na lahat ng miyembro ng Sangguniang Bayan ng Kalayaan ang naturang resolution. Ipinaliwanag ng lokal na opisyal na layunin ng kanilang naging hakbang na mapreserba ang dignidad at integridad ng kanilang bayan. Ayon sa Vice Alcalde, maliban pa sa Commission on Appointments, magsusumiti rin siya ng kopya ng resolution sa opisina ni Senate President Vicente Soto III. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng eksklusibong panayam kay Kalayaan Vice Mayor Maurice Philip Albayda. Actually, I'm planning next week I'll be in Manila to personally hand over the resolution to the Commission on Appointment and to various offices like in the Office of the Senate Secretariat or Office of the Senate President para po matanggap po nila. Matatandaan nga sa kasagsagan ng pagdinig ng Commission on Appointments sa Senado noong Pebrero 4 ng taong kasalukuyan, binitawan ni Senator Marcoleta ang kontrobersyal na pahayag na isuko na lamang ang Kalayaan Island Group dahil hindi naman umano ito saklaw ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Subalit sa panayam ng Bombo Radio, pinalagan ito ni Kalayaan Vice Mayor Albayda at iginiit na walang kinalaman ang Exclusive Economic Zone sa territorial integrity dahil magkaibang usapin ito. Paliwanag ng local official ng Exclusive Economic Zone ay isang maritime rights, habang ang Kalayaan Island Group ay mas nakapukol sa territorial integrity. Pinagtitibay din ng Kalayaan Local Government ang declaration na kinilala ng United Nations na kung sino ang nakaupo ay siya ang may-ari o claimant. EEZ has nothing to do with our territorial integrity. Okay? Time and again, sabi nga nila, kung talagang EEZ ang pagbabasihan natin, sana hindi teritoryo ng Amerika yung Hawaii. O sana si Columbus, yung mga na-discover during research expedition, ay hindi bahagi ng Amerika ngayon. The same with the Kalayaan Island Group. This was first discovered in the 1940s, 1950s by Attorney Tomas Cloma. We are upholding the terra nullius or res nullius doctrine na kapag kung sino ang unang nakaukupa ay siya yung may-ari, siya yung claimant. So ito po ay nagkaroon ng manifestation to the world sa panahon na yun at kinilala po ito ng United Nations. Bahagi yan ang pagpapaliwanag ni Kalayaan Vice Mayor Maurice Philip Albayda kaugnay pa rin sa issue sa Kalayaan Island Group. Sa kaugnay pa rin pong mga development, bumuelta naman ang Palawan Provincial Board sa kontrobersyal na pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na i-give up na lamang ang Kalayaan Island Group. Sa privilege speech naman ni Palawan Board Member Ryan Maminta, nanindigan siyang may gumaganang lokal na pamalaan ng munisipalidad ng Kalayaan. May klinika, may paaralan, opisina ng Commission on Elections at iba pang mahahalagang pasilidad ng gobyerno roon. Mahigit 400 sibilyan anya ang mapayapang naninirahan doon kasamang kanilang mga pamilya kung saan karamihan ay nagtatrabaho bilang mga mangingisda. Mayroon din anya itong security forces sa tulong ng mga sundalong indineploy ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mga ginawang military outpost. Giit ng board member, hindi ito isang kathang-isip lamang. Sa Pag-asa Island, may mahigit 400 sibilyang naninirahan. Mayroon tayong mga paaralan, mga klinika, opisina ng COMELEC at tuloy-tuloy na presensya ng ating Armed Forces of the Philippines. Ito ay malinaw na tuloy-tuloy na ebidensya ng ating actual, continuous at effective occupation na isa sa pinakamabigat na batayan ng ating soberanya sa ilalim po ng international law. Higit na mas matimbang kaysa sa malabong historical narratives o katang-isip na linya na iginuhit po ng ibang bansa. At bilang isang Palawenyo, Ginong Tagapanguna, masakit at tunay na nakakagalit pakinggan at nakakapanlumo ang mungkahing isuko ang Kalayaan Island Group na para bang ito ay isang bakanting bato sa gitna ng dagat. Hindi po ito isang abstraktong claim lamang sa lupa o sa mapa. Ito ay tahanan ng ating mga kababayan at bahagi po ng lalawigan ng Palawan. Tanong pa ni Board Member Maminta kung isusuko ang Kalayaan Island Group dahil sa takot sa nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea
Anong pipigil sa ibang mga bansa na tuluyang angkinin ang buong probinsya ng Palawan at iba pang mga isla sa hinaharap? Tiyakan niyang tuloy-tuloy na itong gagawin ng sinumang bansa na aangkin sa Kalayaan Island Group sakaling aabandonahin na ito ng pamalaan ng Pilipinas. Kung isusuko natin ang KIG ngayon, Ginoong Tagapanguna, dahil lamang sa takot, ano ang pipigil bukas sa pag-aangkin ng ibang bansa sa lalawigan ng Palawan o sa mga iba pang isla sa ating bansa o sa iba pang bahagi ng ating teritoryo hanggang umabot sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Kapag pinabayaan natin ito ngayon, tayo mismo ay nagbubukas ng pinto sa mas malalang paglabak sa ating hinaharap sa mga karapatan at higit sa lahat sa soberanya at sa pagiging Pilipino at Palawenyo nating lahat. Bilang isang mambabatas, dito po sa ating lalawigan ng Palawan, ipinagtatanggol natin ang bayan ng Kalayaan. At ang kalayaan ng mga mamayang Pilipino at ng mga Palawenyo, hindi lamang bilang batas, kung hindi bilang isang tahanan. Matapang naman na pinanindigan ng Palawan local lawmaker ang lubos na pagtutol at pagkondena sa kontrobersyal na pahayag ni Marcoleta ilang araw na ang nakakalipas. Balikan natin ang naging mensahe, privilege speech ni Palawan Board Member Ryan Maminta. Lubos at ang pinakamataas na pagtutol natin sa mga panukala na isuko o i-give up ang munisipyo ng Kalayaan, ang Kalayaan Island Group. Sabi nga Ginoong Tagapanguna, bagamat wala tayo sa gera, pero para na rin tayong nasa labanan. Never, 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 never give up. Maliban kay Palawan Board Member Maminta, ilang mga bukal na rin ng Palawan ang naglabas din ng halos kahalintulad na pagkondena, kabilang na ang kanilang presiding officer. Nagpahayag naman ng kahandaan ng ilang mambabatas na makibahagi sa maritime domain awareness na ginagawa ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Ayon kay Representative Terry Redon ng Bicol Saro Party List na sa panayam ng Bombo Radio, kung may mga senador na nag-aalinlangang magpakita ng suporta sa tindig ng Philippine Coast Guard sa karagatan at teritoryo ng ating bansa, sila umano sa Kamara ay nakahandang makibahagi sa naturang programa. Ikinalungkot din ni Redon na may mga lumilitaw pang pahayag na tila nagpapahina sa claim ng Pilipinas sa lugar na dati na nating pag-aari. Po yun, tinitindigan ho natin na ang Kalayaan Island Group ay bahagi po ng teritoryo ng Pilipinas. Actually, si Commodore Tariela may panawagan po sa mga mambabatas na talaga po bumisita sa Kalayaan Island Group. Nagpapahayag po ang mga miyembro ng Kongreso. Katulad po natin na handa ho tayo kung hindi pupunta yung mga senador na parang ang posisyon ay makachina. Meron pong mga miyembro po ng Kamara na bukas na sumama dito po sa pagbisita sa Pag-asa Island. Hangad naman ng mambabatas ang mas bukas at maayos na talakayan hinggil sa ipinaglalaban nating teritoryo. Sa huli, giniit ni Representative Redon na atin ang West Philippine Sea at sana ay wag na itong bahiran pa ng duda sa anumang paraan at anumang panahon. Anya, ang Kalayaan Island Group ay atin at bahagi ng ating teritoryo na mahalagang pangalagaan hanggang sa mga susunod pang henerasyon. Kaugnay pa rin po ng ulat na yan, mga kabombo, makibalita ho tayo sa pamagitan po ni Bombo Eman Bombase. Ito hong oath of office, pinapaalala po ni retired Justice Antonio Carpio sa mga mambabatas, sa mga lawmaker na sinasabi o binabahiran po ng katagang pro-China. May update po dyan si Bombo Eman Bombase. Formal nang tinanggap ni former Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang hamon ni Senator Rodante Marcoleta para sa isang friendly debate kaugnay ng mga legal na issue sa West Philippine Sea. Itong sinabi ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio matapos matanong sa isang event sa BGC Taguig City. Sinabi ni Carpio na handa siyang harapin ang senadora upang linawin ang mga misconceptions sa soberanya ng bansa. Inilatag din ng dating maestrador ang dalawang pangunahing paksa na nais niyang pagtalunan katulad ng legalidad ng West Philippine Sea, kung mayroon ba talagang West Philippine Sea sa aspetong legal. Matapos questionin ni Marcoleta ang pag-iral nito at ang koneksyon ng KIG o ang Kalayaan Group o Island Group. At maging rin kung ang Maritime Zone at ang Kalayaan Island Group ay bahagi nga ba ng West Philippine Sea. Ating pakinggan ang pahayag ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio.
Yes, I accepted the challenge to debate this topic. First, the first topic is there legally a West Philippine Sea? In other words, is it in our law that there is a West Philippine Sea? Because Mark Willett is saying there is no such thing as West Philippine Sea. The second is if there is a West Philippine Sea in our law, are the maritime zones of our islands in the Calayan Island Group part of the West Philippine Sea? Yun lang, dalawa. Very simple. And I think that will help our people understand the issues involved in the West Philippine Sea. Samantala, direktang pinaalalahanan naman ni Carpio ang mga mambabatas kabilang na si Senator Rodante Marcoleta na sila ay may sinumpaang tungkulin o oath of office na ipagtanggol ang saligang batas. Ayon pa sa dating maestrado, nakasaad sa konstitusyon na dapat protektahan ng Estado ang maritime o marine wealth sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ating pangpangkinggan ang tinig ng dating maestrado. We believe in freedom of expression as long as you do not destroy our country. No? So these are expressions of opinion. We can tolerate that, but it's the duty of the rest of the Filipino nation to voice out also their position. But at the end of the day, those who take their oath of office, they say they will defend the Philippine Constitution. And in the Philippine Constitution, the territory is there. And it says the state shall protect its marine wealth in the exclusive economic zone. We have to protect our exclusive economic zone. That's what's stated there in the Constitution. Kung maalala, naugat ang hamong ito ng imbitahan ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tariela si Senator Marcoleta sa isang maritime domain awareness flight patungong Calayan Island Group. Tumanggi si Marcoleta at sinabing nais muna niya makipagdebate kina Tariela, Carpio at maritime expert J. Batumbakal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bubasi nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo. Sa kaugnay pa rin pong balita, mga kawamunan, hindi ka naman si Senate President Vicente Soto III na hindi mapapatahimik ang Senado ng Pilipinas sa pagkondena ng Chinese Embassy sa kanilang ipinasang resolusyon na tumutulig sa mga opisyal ng kapulungan na nagtatanggol sa soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Ginawa ito ng liderato ng Senado matapos palagaan ng Chinese Embassy ang Senate Resolution 256 at tinawag bilang political stunt. Binatikos din ng Senador ang pahayag ni Chinese Embassy spokesperson Ji Linpeng na sila ang nag-i-intimidate sa Chinese diplomats, gayong ang Chinese envoy ang hindi anya rumerespeto at tinawag na isang political stand ang naturang resolusyon. Giit pa ng Senador, nakakaunti lamang ang nalalaman ng Chinese diplomat kung paano gumagana ang diplomasya. Nagbabala rin ng Chinese Embassy spokesperson na may kabayaran ang umano'y hypocrisy, ang ignorance at recklessness ng mambabatas o mga mambabatas. Samantala, nitong Martes din ay idineklara ng China na persona non grata ang mga konsehal ng Kalayaan diyan sa may probinsya po ng Palawan. Matapos ngang unang ideklara persona non grata sa munisipalidad ang mga opisyal ng Chinese Embassy. Samantala, dapat naman daw na tiyakin ng pamahalaan ng Pilipinas sa mga mamamayan ng Kalayaan Island Group na hindi sila itatakwil o aabandonahin kailanman. Ito ay kasunod ng controversial na pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na i-give up o isuko na lamang ang Kalayaan Island Group. Ayon kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, karapatan ng mga mamamayan ng naturang munisipalidad na marinig ang pagtitiyak ng gobyerno ng Pilipinas na hindi sila papabayaan, lalo at sila ay nasa vulnerable pong mga lugar sa pinagtatalunang karagatan. Kailangan din anyang ipakita sa kanila ng Pilipinas, lalo na ng gobyerno, na sila ay poprotektahan tulad ng pagprotekta ng Pilipinas sa lahat ng teritoryo nito. Ayon sa retiradong mahistrado, hindi akma na sabihing walang West Philippine Sea sa ilalim ng Philippine law, lalo na kung magmumula ito sa isang senador ng ating bansa.
Mistulang binura na rin anya ng naturang senador ang mga mamamayan ng naturang munisipalidad na malaya at masayang naninirahan sa naturang coastal town. Kung maalala, tinanggap nga ni Justice Carpio ang hamon ni Senator Rodante Marcoleta na magdebate ukol sa issue ng West Philippine Sea. Nang matanong naman ang dating maestrado ukol sa kanyang desisyon na makipagdebate, sinabi niyang nais niyang maipakita sa mga Pilipino na mayroong West Philippine Sea. Taliwas sa claim ni Senator Marcoleta at mayroong sapat na batas na kumikilala sa karapatan ng Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan. Umaasa naman si Carpio na sa pamamagitan ng debate ay matitiyak sa mga mamamayan ng munisipalidad ng Kalayaan na sila ay bahagi ng Pilipinas at hindi katanggap-tanggap ang pahayag na i-give up o isuko ang kanilang lugar. Nais naman ng dating Supreme Court Justice na patunayan sa buong bansa na ang West Philippine Sea ay pag-aari ng Pilipinas at hindi dapat abandonahin ang alinmang bahagi nito. Sa kaugnay pa rin pong development na nindigan sa University of the Philippines Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea Professor J. Batong Bakal na malinaw ang naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta na i-give up ang Kalayaan Island Group. Reaksyon nito ng batikang abogado matapos na igiit ni Marcoleta na hindi umano niya sinabi na dapat isuko ng Pilipinas ang mga naturang isla na nasa silangang bahagi ng probinsya ng Palawan. Ayon kay Attorney Batong Bakal, isang complete sentence ang binitawan ng bagitong senador at walang maling pagkahulugan sa pagkakaintindi ng marami sa kanyang kontrobersyal na pahayag saan mang anggulo ito tignan. Wala umanong nakikita ang propesor na anumang out of context o maling interpretasyon sa naturang pahayag dahil direktang nakasaad dito ang punto ni Marcoleta na isuko na lamang ang Kalayaan Island Group. Kung mayroon man anyang out of context o wala sa lugar, iyon ay ang pagbibitaw nitong si Marcoleta ng kontrobersyal na pahayag habang siya ay nasa pagdinig ng Commission on Appointments. Binalikan din ni Batong Bakal ang anyay gustong palabasin ni Marcoleta na dahil ang naturang mga isla ay nasa labas ng exclusive economic zone ng Pilipinas ay dapat na lamang pabayaan o isuko na lamang ito ng pamalaan. Ayon sa abogado, ang karapatan ng Pilipinas sa mga naturang isla ay salig sa prinsipyo ng effective jurisdiction and control sa maritime law o dahil sa nakatira dito ang mga Pilipino at ang mga ito ay saklaw ng itinatag na lokal na pamalaan doon. Walaan niyang koneksyon ang prinsipyo ng exclusive economic zone sa pag-aangkin ng Pilipinas sa naturang mga isla. Samantala, kuha po tayo ng report dahil meron daw pong kasunduang nilagdaan para pabilisin ang pagtatayo pa ng mga silid-aralan sa buong Pilipinas. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Magpapatayo ang pamahalaan ng humigit kumulang 4,000 na mga bagong silid-aralan o classroom upang tugunan ang kakulangan ng classroom sa buong bansa. Ito ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng nilagdaang Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Education at local government units kaninang umaga na ginanap dito sa loob ng Palasyo ng Malacanang. Ayon sa Pangulo, ito ay ang unang yugto lamang ng mas malawak na classroom building program ng administrasyon. Inihayag din ng Pangulong Marcos, umaabot sa 145,000 classrooms ang kakulangan sa buong bansa, dahilan kung bakit napilitang magpatupad ng multiple shifts ang mga paaralan at may mga estudyanteng nag-aaral sa mga basketball court o sa ilalim ng mga puno. Sa ilalim ng partnership, Department of Education ang magtatakda ng pamantayan, disenyo at pondo, habang ang local government units ang mangunguna sa procurement at aktual na construction ng mga silid-aralan upang mapabilis ang proseso at maiwasan ang pagkaantala ng mga proyekto. Para sa taong 2026, 85.39 billion ang inilaan ng basic education facilities. Sa unang yugto ng programa, nasa 9.6 billion ang pondo. At tiniyak ng Pangulo na daraan sa mahigpit na validation ng Department of Education ang mga proyekto at walang turnover kung hindi pasado sa pamantayan bilang bahagi ng transparency at pananagutan. Kasabay nito, pinalakas din ng pamahalaan ang internet connectivity sa mga paaralan at target na makakonekta ng mahigit 14,000 unserved at undeserved schools at pinalawak ang aral program para sa learning recovery ng mga mag-aaral. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At saka underserved schools, lalo na sa mga malalayong lugar. Kasabay ng pagbubuti ng ating mga pasilidad at koneksyon sa internet, pinapalakas din natin ang mga learning recovery program para sa ating mag-aaral.
Sa ilalim ng aral program, nakikita na natin ang pagbuti ng kakayahan sa pagbasa at pagkatuto ng mga bata. Kaya pinapalawak pa natin ito. It's only the beginning. We will continue to provide all the support that our children need. Mga kababayan, naniniwala ako na kapag nagtutulungan ang pambansang pamahalaan at ang lokal na pamahalaan, mas malinaw, mas mabilis at mas ramdam ng mamamayan ang resulta, lalong-lalo na sa edukasyon. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang update tayo, mga kabombo, ang Sandatang Lakas ng Pilipinas handa raw hong tumulong sa pagpapatupad ng seguridad sa mga posibleng kilos protesta. Kasabay po yan ng 3 magkakahiwalay na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan si Bombo Bea Peniza. Handang magbigay ng kanilang suportang panseguridad para sa mga posibleng kilos protesta ang Armed Forces of the Philippines sa kanilang counterparts sa Philippine National Police para yan sa mga demonstrasyon na may kaugnayan sa impeachment complaints laban yan kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, nirerespeto ng kanilang hanay ang mga anumang uri ng freedom of expression hinggil sa usapin ng impeachment laban sa pangalawang Pangulo bilang pagkilala na rin sa karapatan ng mga mamamayan na makapagbigay ng kanilang mga opinyon hinggil dito. Let us observe that. And as regards to civil unrest, no, the armed forces will always be in support for our PNP counterparts for peace and order in any demonstrations and any freedom of expressions being done or activities done for that matter. Maliban naman dito, mananatili naman anyang profesional at non-partisan ang hanay ng militar sa gitna ng mga usapin na ito. Malinaw na din anya na bilang disiplinadong institusyon, patuloy nilang gagawin ang kanilang mandato sa kabila man ng mga panawagan na makiisa sa mga ganitong klase ng pakikibaka. Mahigpit din anya iginagalang ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga demokratikong proseso at ano pang mga kailangang gawin para harapin o pag-usapan ang impeachment issues na ito laban sa Vice Presidente. Okay, let me be clear now. The armed forces will be performing its mandate and we will remain non-partisans for we are a professional and disciplined organization. So doon naman po lahat tayo ay sumusuporta sa lahat ng mga demokratikong proseso kung ano po yung mga kailangan gawin, no? Katulad ito ng isang proseso nito ng impeachment. Tandaan po natin na hindi lang naman po yung Vice President. I think the different groups have filed, no, and exercised their democratic rights under the Constitution, which is allowed under our law. Samantala, nanindigan naman ng Armed Forces of the Philippines na patuloy na tututukan ng pambansang seguridad at ang pagprotekta sa mga teritoryo at hangganan ng bansa para mapangalagaan ang soberanya at pambansang interes nito. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nanindigan si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na walang pagbabago sa intent and substance ng initial report ng Senate Blue Ribbon Committee sa kabila pa ng pagbabago sa lingwahe na ginamit. Kung babalikan kasi ang naunang lumabas na partial report ay nakasaad ang rekomendasyon ng komite na pakasuhan sina Senator Joel Villanueva, Senator Chis Escudero, Senator Jingo Estrada at iba pang mga malalaking pangalan na nabanggit sa mga serye ng pagdinig ng Senado ukol sa flood control scandal. Gayunpaman, ayon kay Senator Lacson, binago na ito at ginawang isailalim sa preliminary investigation ang mga nabanggit na pangalan. Gate pa ng senador, bagaman may kompormiso sa paggamit ng lingwahe o terminolohiya, hindi naman nakompormiso dito ang substansya o kabuuan ng nilalaman ng report. Paliwanag pa ng batikang mambabatas, walang kapangyarihan ang Senado na magsampa ng kaso sa korte at ang tanging maaari lamang nitong gawin ay ang magrekomenda sa Department of Justice o kaya naman ay sa Office of the Ombudsman na magsagawa ng preliminary investigation. Dito ay bahala na anya ang dalawang opisina na magsampa ng kaso sa korte.
Kung maalala, naging usap-usapan din ang pagbawi ng ilang senador sa kanilang lagda sa initial report habang ang ibang senador ay nagpahayag ng kanilang reserbasyon sa ilang nilalaman ng naturang ulat. Nanindigan naman si Senator Lacson na tanging sa lingwahe lamang magkakaroon ng kompromiso ngunit hindi naman maaaring palitan o baguhin ang natuntun ng makapangyarihang komite salig sa mga ipinapakita ng ebidensyang nalikom at naipresenta na sa mga serye ng pagdinig. Kagabi nga ay natapos na ang draft ng initial report ayon kay Senator Lacson. Natiyak na makakakuhaan niya ng 11 lagda upang tuluyan na itong maipadala sa plenaryo at talakayin ng mga senador. Sa ilan pang mga balita mga kabombo, nagsumite ang abogado ni Pastor Apollo Kibuloy ng rejoinder affidavit sa Department of Justice kaugnay sa obstruction of justice na inihain ng Philippine National Police laban sa kanya. Ang rejoinder affidavit ay naglalaman ng depensa ng mga respondent laban sa akusasyon ng complainant. May kinalaman ng naturang reklamo sa pagsisilbi noon ng warrant of arrest laban kay Kibuloy sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ nang pasukin ito ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas ang pagitan niya ng Criminal Investigation and Detection Group sa Region 11 o Davao Region na pinamumunuan noon ni dating Philippine National Police Chief Nicolas Torre III. Ipinaliwanag na Attorney Torion sa pagsusumite ng kanyang rejoinder na sa ilalim ng Section 11, Rule 113 ng Rules of Court, kailangang naka-specify o nakasaad doon sa warrant of arrest ang address ng gusaling papasukin at iginiit na dapat ay mayroong probable cause. Tumanggi naman ang abogado na idetalye pa ang nilalaman ng kanyang rejoinder. Maalala kung noong nakalipas na buwan, naghain din sa Attorney Torion ng counter affidavit at nanindigan na hindi dapat siyang kasuhan ng obstruction of justice dahil umaktol lamang siya bilang legal counsel nitong si Kibuloy. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang report, si Ombudsman Jesus Crispin Remulla hindi raw papaapekto sakaling magkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado. Habang siniguro din yung pagkalap pa ng mga ebidensya sa kaso yan ng flood control anomaly. May nakalap pang report dyan si Bombo Grant Hilario. Tiniyak to Office of the Ombudsman na nakatuon pa rin ang atensyon nito sa pagkalap ng may ebidensya at patuloy na investigasyon sa kaso ng manamalyang flood control projects. Ayon mismo kay Ombudsman Jesus Crispin Boy Remulla, ang mahalagaan niya raw ay ang makuha nilang mga ebidensyang posibleng maggamit sa pag-iimbestiga kung saan di papaapekto ang tanod bayan sakali man magkaroon ng pagbabago sa liderato ng Senado, magugunit ang naging usap-usapan kamakailan. Pagdatuloy kasi ang pagbabago ng liderato, posibleng mapalitan ng mga tagapangulo o ang chairmanship sa bawat komite. Kabilang narito ay ang Senate Blue Ribbon Committee, pinamumunuan ni Senador Panfilo Ping Lacson, nakatutok sa investigasyon at papanagot mga sakot sa flood control. Subalit sa kabila nito ay pagdilinaw ni Ombudsman Boy Remulla na anuman ang mangyari ay hindi sila nakadepende lamang sa Senado. Nagkataon lamang raw na may nasimulan ng investigasyon na nabanggit na komite kung kaya't nakikitaan rin ang halaga o maaaring makatulong sa tanggapan. Narito ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boy Remulla. Actually, ang politika niyan, wala sa amin yan. Sa kanila ang politika niyan eh. Basta sa amin, kung meron kami makukuha na impormasyon sa Blue Ribbon, di mabuti. Kasi nga, makakatulong sa trabaho. Yung trabaho namin naman, does not rely on the Senate eh. Nakagkataon lang na maganda yung mga sinimulan ng Blue Ribbon Committee under the leadership of Senator Ping Lacson. Habang kinumpirma naman ni Ombudsman Remulla ang pagkikipag-ugnayan ng ahensya sa Senate Blue Ribbon Committee kamakailan. Ngunit hindi niya siya ang personal na nagpunta kundi si Assistant Ombudsman Miko Clavano na siyang nakipag-usap. Dagdag pa niya, mahalaga ang ugnayan sa pagitan ng komite sapagkat nakakakuha raw dito o lumalabas ang ilang mga testigo sa sinasiguan nitong mga pagdinig. Muli si Ombudsman Jesus Crispin Boy Remulla. We were represented. I was on the way here already. Ang nagpunta ron si A.O. Miko. Went to the Senate for that. Ang halaga yun eh, kasi dagis na namin ng maraming kaso at nagkaroon kami ng laman sa kaso dahil sa Blue Ribbon Committee hearings. Doon naglalabasan yung maraming facts at maraming testigo. So, dapat igalang talaga ang Blue Ribbon when it comes to that. I congratulate Senator Ping Lacson for being a great chairman
of the Blue Ribbon Committee. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng Office of the Ombudsman ukol sa kaso ng manumalyang flood control projects. Maging at pati pagkalap ng mga ebidensya ay patuloy ring isinasagawa upang mabuo ang mga kaso pang isasampa laban sa mga sangkot na individual sa korupsyon. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Baguio. Ito po si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 25 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Update tayo mula dyan sa may Bureau of Customs. Ito kong mamahaling sasakyan na mag-asawang Diskayan, hindi po maibenta-benta sa mga naunang pagsusubasta. Tuluyan na pong naibenta. May live report dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever na ibenta na ngayong araw ang controversial na Rolls-Royce kulinan ng mag-asawang Pacifico at Sara Diskaya. Matapos ito ang ikatlong public auction ng Bureau of Customs. Kung matatandaan, ito yung controversial na luxury vehicle na mag-asawang Diskaya dahil nila, binili nila ito dahil nga may kasama itong payong. Nakuha ang luxury vehicle ni Pio Velasco ng Igorot Stone Kingdom Incorporated sa halagang 29,026,000 pesos. Ayon kay Velasco, binili nila ang sasakyan upang mapreserba ang bahagi ng Philippine history dahil para sa kanya, simbolo ito ng isang isyong nagmulat sa publiko tungkol sa korupsyon sa bansa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Pio Velasco, ang CEO at founder ng Igorot Stone Kingdom Incorporated. I-design pa namin po. Pero our first purpose is to save it from eventual destruction if ever, and to preserve a piece of history nga that this car is historical kasi nga it opened the floodgates of the interest of the nation to this rampant corruption. Sir, nag-join ba kayo ng first and second auction? Or ngayon lang? No, we were not aware of that because it was not publicized widely. And then itong last week, nag-publish na sila. And it is in social media. So we decided to come and participate in the bidding. Sir, nakita namin kanina, sobrang saya nyo nung sa inyo na nabenta. Yes. What's the reason of that? Yes, because I was designated by my tribe, the Igoros, to come and flex. No? Maipakita na Igoros are also aware of history. So, yun pa. Samantala, 3 pang luxury vehicle ang ilang beses nang isinilalim sa auction. Ang Bentley Bentayga at 2 Bugatti Chiron na kulay blue at red. Dahil dito, sinabi ni Bureau of Customs Deputy Chief of Staff Attorney Chris Bendijo na kinukonsidera na nila ang pagtanggap ng direct offers. Sa ilalim ng direct offers, maaaring maglatag ng sariling presyo ang interesadong buyer. Ngunit dadaan pa rin ito sa masusing pagsusuri ng Bureau of Customs upang matiyak na hindi mabebenta ng masyadong mababa ang halaga. Ang 6 pang luxury vehicles ng mga Diskaya na unang beses pa lamang na auction ngayong araw ay nakatakdang isa lang muli sa panibagong subasta sa Pebrero 25. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Attorney Chris Bendijo, nagsisilbing Bureau of Customs Deputy Chief of Staff. Of the 10, yung 4 doon, no, yung second or third time na auction. So, I guess we'll strongly consider yung other remedies, no? Baka we can consider direct sale, yung direct offers. Kung magpapatuloy kasi ito, ang naging purpose lang naman natin dito is to control the pricing, no? Because kapag auction, we are mandated to regulate yung amount of depreciation that we can have to determine the floor price. Now, if it is a direct offer, obviously we cannot control the price anymore, and we do not want naman to accept offers that are disadvantageous. So it's a balance between high revenue versus the ability to sell it. Kasi kung hindi naman din siya mabebenta because of a high price, hindi rin na-realize yung value ng sasakyan, no? Kanina rin, Bombo Genesis, Bombo Ever, kapansin-pansin din, no, yung early bidder na kasama nga dito sa auction na Wilfredo Revillame at kinumpirma ito ng Bureau of Customs na ito nga ang kilalang TV host na si Willie Revillame. Bagaman wala siyang
nakuha o nabili dito sa mga luxury vehicle, kasama siya doon sa nakiisa sa public auction nga na isinagawa ng Bureau of Customs ngayong araw. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Sa ating nagpapatuloy na pag-update mga kabombo sa Association of Southeast Asian Nations, opisyal na kung papadalhan ng imbitasyon si US President Donald Trump ng imbitasyon para dumalo sa Association of Southeast Asian Nations Summit na naganapin dito sa Pilipinas. Ayon kay Philippine Ambassador to the US, Babe Romualdez, dati nang naipabot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang personal na paanyaya sa Pangulo ng Estados Unidos nung nagkausap ang dalawa sa Oval Office noong nakalipas na taon. Nangako rin anya si Trump na dadalo sa mahalagang pagpupulong. Gayunpaman, kailangan pa niyang maisa formal ang naturang imbitasyon. Naniniwala ang Philippine Ambassador na kailangan lamang maging akma ang oras ng isasagawang summit, lalo at nakatakda ito sa Nobyembre kung kailan isasagawa rin ang midterm elections doon sa US. Ayon pa kay Romualdez, hindi lamang ang Pilipinas ang mag-iimbita kay Trump dahil bukas din anya ang lahat ng miyembro ng ASEAN Business Council na imbitahan ng US President na dumalo sa mga high-level meetings nito na gaganapin din dito sa Pilipinas. Natili naman anya ang pagsuporta ng US sa naturang regional bloc kung saan nagsisilbing chairperson ang Pilipinas ngayong taon. Update po tayo mula dyan sa may Department of Agriculture, mga kabombo. Ito hong Bureau of Plant Industry ay tinalakay itong food security at market access kasabayan ng 96th founding anniversary ng naturang opisina. May update si Bombo Beta Servito. Ngayong araw ang ika-96 na founding anniversary ng Bureau of Plant Industry na may temang buhayin, payamungin, ingatan, pagkilala sa kontribusyon ng kababaihan at kabataan sa paghahalaman para sa masaganang kinabukasan. Dumalo bilang pangunahing panauhin si Manila Mayor Isko Moreno, kung saan ipinahayag niya ang kanyang buong suporta sa mga programa ng Bureau of Plant Industry. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ng punong lungsod ang kahalagahan ng pagtulong sa mga magsasaka at ang pagkakaroon ng isang epektibong pamahalaan na direktang pakikinabangan ng mga mamamayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Manila Mayor Isko Moreno. Pag ang pamahalaan ay epektibo, ay talagang pakikinabangan ng mamamayan. Kaya pagka gusto nyo sakali, gusto nyo ng gulay, balita ko, most of you here are producing agricultural product. You know, in Manila, we don't produce anything, but we distribute everything. Ibinahagi rin ni Moreno ang kanyang pangamba sa patuloy na pagliit ng mga ulupang sakahan na maaring magamit ng mga sumusunod na henerasyon para sa produksyon ng pagkain. Ayon sa alkalde, sa tulong ng Bureau of Plant Industry at mga attached agencies nito, gayon din ang dedikasyon, skills at resources ng bawat kawani ay maisasalba ang kinabukasan ng ating food security. Narito muli ang naging pahayag ni Manila Mayor Isko Moreno. Ang Bureau of Plants and Industry, ang luntian ng pagkain, pagkamit ng science, skills, resources, na namang chinichicha natin sa buong Pilipinas, sa inyo nagmula. Kaya bagay na ipagpapasalamat dapat ng bawat Pilipino, ang bawat empleyado ng BPI sa buong Pilipinas. Bilang bahagi ng selebrasyon, nagkaroon din ng ribbon cutting ceremony para sa inaugurasyon ng Bureau of Plant Industry Plant Quarantine Services Multipurpose Hall at isang exhibit walkthrough. Samantala, sa pamamagitan ng Crop Research and Production Support Division, nagbigay ang Bureau of Plant Industry ng direct
production support sa iba't ibang lokasyon gaya ng Pangasinan, Camarines Norte, Gumaca sa Quezon at maging sa Quirino Memorial Medical Center. Hindi rin nawala ang kadiwa ng Pangulo Program na nag-aalok ng abot kaya at dekalidad na bilihin. Ang programa ay pinalawak na sa mga regional centers upang lalong mapatibay ang market access para sa mga magsasaka at mangingisda. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Beth Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, bagong audit system naman ng Bureau of Internal Revenue iprinisenta sa Senado laban sa mga aligasyon ng pag-abuso sa Letter of Authority. Kaugnay niyan may report si Bombo Angelo Aganan. Iniharap ng Bureau of Internal Revenue sa Senado ang isang bagong system-driven at digital na tax audit framework bilang tugon sa mga aligasyon ng pang-aabuso sa Letters of Authority na ginagamit sa pag-iimbestiga sa mga nagbabayad ng buwis. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Martes, Pebrero 10, kaugnay ng proposed Senate Resolution No. 180, ipinaliwanag ni BIR Commissioner Charlie Mendoza na layon ng bagong sistema na bawasan ang human discretion sa pagpili ng mga taxpayer na sasailalim sa audit. Ayon kay Mendoza, sa ilalim ng Revenue Memorandum Order No. 1-2026, otomatikong pinipili ng sistema ang mga kumpanya at individual na i-audit batay sa itinakdang risk indicators. Aniya, makakatulong ito upang maiwasan ang manipulasyon at paggamit ng LOA bilang pananakot o panggigipit. Kaugnay nito, hinimok na Senate President Pro Tempore Fan Piluping Lacson ang BIR na ikonekta ang mga digital platform nito sa eGov.ph upang higit pang mapalakas ang transparency at mabawasan ang direktang pakikipag-ugnayan ng mga kawani sa mga nagbabayad ng buwis. Binigyang diin din ni Lacson na mahalaga ang ganitong mga reforma upang matigil na ang tinatawag niyang weaponization ng LOA at masiguro ang pananagutan ng mga tiwaling opisyal sa ahensya. Ang isang tanong ko, which I also asked yesterday, hindi ba nakaling ito sa eGov.ph? Kasi yun ang alam ng mga kababayan natin, pag nagta-travel, doon agad pumupunta. Then from eGov, hanap ka lang ng NGA, LGU, and so forth and so on. So I would suggest na instead of parang standalone yung inyong website, i-link nyo na rin doon sa eGov. No? Kinuwestiyon naman ni Senator Erwin Tulfo kung sapat ang bagong reforma ng BIR upang matiyak ang pananagutan ng mga tiwaling kawani. Sa talakayan, binigyan din ni Tulfo na sa kabila ng malaking bilang ng LOA na inilabas ng BIR sa mga nagdaang taon, tinatayang 1% lamang ng mga reklamong kaugnay nito ang umabot sa Department of Justice at mas kakaunti pa ang nakakyat sa Court of Tax Appeals. Aniya, kailangang masagot kung may malinaw bang direksyon ng BIR upang hindi na maulit ang mga umano'y irregularidad. We speak of audit reforms, pero yung question po, the harder question is, may nanagot po ba? Ang dami nating pinadalang LOA, base po dito sa files po namin, doon sa LOA po na naipadala po dati, 1% lang ang nakaabot sa DOJ, ang nakasuhan. And then, mas lesser pa po sa Court of Tax Appeals. Ang tanong ho natin dyan, may way forward din po ba kayo na para hindi na po maulit o sufficient itong reforms ninyo para maiwasan na po itong areglo, etc.? Bilang tugon, sinabi ni Mendoza na malinaw sa bagong patakaran ang administratibo, sibil at kriminal na pananagutan ng mga lalabag. Kinumpirma rin niyang may 30 empleyado ng BIR na kasalukuyang iniimbestigahan at 25 sa kanila ang nahaharap na sa formal na kaso. Liwanag po na nakalagay sa ating RMO na ang mga kawani ng BIR na hindi susunod sa mga bagong panuntunan ay mananagot, makakasuhan sila either administratively, civilly, or criminally. But meron din po kami mga ongoing investigations of BIR personnel. As of now ho, meron kaming 30 employees that are undergoing investigation. In fact, yung 25 po sa kanila ay meron ng formal charge. Sa huli, nagbabala si Lacson sa mga kawani ng BIR na pag-isipang mabuti ang anumang balak na katiwalian at iginiit na titiyakin ng Senado na papanagutin ng sinumang mapapatunayang nag-aabuso sa kanilang kapangyarihan laban sa interes ng pamahalaan at ng taong bayan. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na
lamang ko tayong 11 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ang Dagupan City, ipinagluluksa ang tuluyang pagpanaw ni dating House Speaker Jose de Venecia. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Inilagay sa half-mast ang mga bandila sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan sa Dagupan City bilang pakikiisa sa pagluluksa sa pagpanaw ng dating Speaker ng House of Representatives na si Jose de Venecia Jr. Ang pagbaba ng bandila sa kalahati ay simbolo ng paggalang at pagkilala sa ambag ni de Venecia sa bansa at lalo na sa lalawigan ng Pangasinan. Si JDV na ilang ulit na naging kinatawan ng ika-4 na distrito ng Pangasinan ay kinilala bilang isa sa mga pinakamatagal na nagsilbing speaker ng Kamara sa kasaysayan ng Pilipinas. Samantala, sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, inilarawan ni former Congressman Hernani Braganza na dating kaalyado nito si JDV na isang taong madaling lapitan, hindi mahirap hanapin at madaling makausap. Ayon kay Braganza, matagal na niyang kilala si JDV at katunayan na noong first term niyang congressman noong 1995, isa siya sa nag-nominate kay JDV para sa kanyang speakership. Saad pa niya na sa kasalukuyang kalagayan ng pampulitika sa bansa ngayon, mamimiss aniya si de Venecia dahil naniniwala siyang hindi niya nais na maging magulo ang Kongreso at hindi mangyari ang anomalya sa flood control projects. Yung bangayan, yung alipustahan, yung personalang politika, nakalimutan na yung pangbansa, yung para sa Pilipinas, para sa Pilipinas. Si Manong Joe hindi mawawala sa landas na yon. Hindi mawawala sa landas na yon. Hindi mangyayari yung mga anomalya ng flood control sa ilalim ni Speaker Joe. Kasi kay Manong Joe bilang Speaker ng House of Representatives, alam naman niya yung national budget para sa ikabubuti ng ating bansa, kabisado rin niya yung budget ng bawat congressman para sa ikabubuti naman ng kanilang distrito. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo CJ Pukis nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo dyan sa may Bicol region. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology hindi para ho ikinukonsidera ang pagpapalika sa mga residenteng naninirahan sa 7 hanggang 8 kilometro na tinatawag na Extended Danger Zone sa palibot po ng Bulkang Mayon. May update dyan ng Bombo Radio, Ligaspi. Hindi pa kinokonsidera ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PVOX ang paglikas sa mga residenteng naninirahan sa 7 to 8 kilometer extended danger zones ng Bulkang Mayon sa gitna ng pananatili nito sa Alert Level 3 status. Ito ay kasunod ng pagtatala ng ahensya ng pinakamalayo at pinakamalaking pyroclastic density current sa Ozone na umabot sa humigit kumulang 4 na kilometro pababa ng Miisigali at nagdulot ng abo sa ilang barangay ng Kamalig at Ginubatan, Albaya. Ipinaliwanag ni PVOX Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na matagal nang lumilika ng uso ng bulkan simula nang pumutok ito noong nakaraang buwan at ngayon lamang nagkaroon ng matinding abo kaya hindi nila nakikita sa kasalukuyan na tataas pa ang alert level status nito. Gayunpaman, hindi nila isinasantabi ang posibilidad na irekomenda ang paglikas sa mga nasa kanlurang bahagi ng bulkan kung sakaling patuloy na bumagsak ang abo habang pansamantalang paglikas naman kung sakaling magkaroon ng isang matinding ashfall. Nilinaw din ni Bornas na nagbibigay lamang sila ng rekomendasyon sa paglikas sa mga residenteng naninirahan sa permanent o extended danger zones ng bulkan at nasa local government unit na umano ang pagpapasya sa pagpapatupad ng kanilang mga response measures para sa kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan. Tayo naman po ay recommendatory lamang at talaga pong ang LGU po ang may discretion at may authority na magsagawa po ng kanilang mga response measures para po sa safety at kabutihan at sa kalagayan po na mainam ng kanilang mga constituents. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Ligaspi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si dating Senate President Franklin Drilon naman hiniling sa Ombudsman na bilisan ang investigasyon sa questionabling 1.4 billion pesos na flood control projects sa Iloilo City. Kaugnay niyan may report pa ang Bombo Radio Iloilo.
Hiniling ni dating Senate President Franklin Drilon sa Office of the Ombudsman na biligsan ang investigasyon sa flood control project sa lungsod ng Iloilo kung saan nagkakahalaga ito ng nasa 1.4 billion pesos. Sa panayam ng Bombo Radio kay Drilon, sinabi nito na wala umanong makitang sapat na paliwanag sa laki ng naturang halaga kumpara sa ibang mga flood control project sa ibang lugar. Nagbabala si Drilon na ang kawalan ng agarang hakbang ay maaaring magpalala pa ng katiwalian sa mga proyektong pang-infrastruktura. Sinabi din nito na ang laki ng korupsyon ay talagang nakakabahala at bagamat may mga tamang pondo para sa mga farm-to-market roads, pero nauuwi ito sa bulsa ng iilan. Anya ang 20% ng economic growth ng bansa ay nagmumula sa paggastos ng gobyerno sa infrastruktura, sahod, social services at iba pa. Subalit karamihan ng pondong ito ay hindi na ipapagamit ng tama sa mga programa ng gobyerno kundi na pupunta sa bulsa ng mga korap na opisyal. I never saw the corruption of the magnitudes that I saw in the flood control programs. Really, really sickening. And that's why the President said, mahiya naman kayo. Talagang dapat mahiya sila sa ginawa nila. And I repeat, the magnitude of the corruption is so despicable. Si former Senate President Franklin Drilon. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ng ating mga provincial station sa pamagitan po ng kanilang mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube at TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yang Bombo Mobile App, pwede po niyong i-download dyan sa pamagitan po ng Google App Store o kung hindi man, sa pamagitan po ng Apple Apps Store. Sa bantala, sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao area, sa mga taga-riyan, sa may Davao Region, yan po sa may Region 11, nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan, ng Star FM Davao. Sa mga taga-riyan sa syudad po ng Cagayan de Oro or sa mga katabing mga lugar, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuan o mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. At para sa mga kababayan po natin dyan sa may probinsya po ng Sarangani at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para ho sa mga Hiligaynon speaking na nakatira dyan sa may Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
Our Lady Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. Impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Radio sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Kagapon sa book launching ni former Senator Franklin Drilon. May mga gintugda ini siya sa mga issues, hindi lang kay sa bahin sang lokal, kundi lakip na sa national nga level. Di mga ginpahambal ni former Senator Franklin Drilon siya ang korupsyon kundo diri sa Pilipinas, bawdo hindi na gid maagwantahan. Sa aton sini mga kabombo, may ara man siya sang panawagan regarding sa status sang Iloilo City District Engineer nga si Engineer Roy Pakanan, no? Nagtugda man siya regarding iya sa estado karon ni Vice President Sara Duterte, and of course ang yaman sini pananawan sa bahin karon sang mga opisyales diri sa syudad sang Iloilo. Check naton si Bombo Hana Andasa sa iya sini follow-up report. Bombo Hana, sa report, please go ahead. Ginakasubo ni former Senator Franklin Drilon ang mga nagakatabo diri nga korupsyon sa pungsod Pilipinas, Bomocham, sa iya diri man nga mga nakit-an and iya diri kinsaysay nga sa tion sa iya diri nga pagpangalagad bilang senador, ang iban diri nga mga proyekto ang nadala ko sa diri sa maya syudad ng Iloilo, bas kubong ate ang inina ang mga naguluwa nga mga information kag ways of investigation nga may ara na sang mga korupsyon nga nagakatabo kag nangin madamo na ang mga persona nga involved diri, iban diri ang isa sa mga nakilala naman niya. So ang isa diri sa mga rason gid nga ang hining punto sang korupsyon sa mga infrastructure project and flood control project. So, labi na gid sa flood control project diri man sa mga syudad sang Iloilo. Again, punto man niya natin supposedly ang farm to market roads, but naging farm to pocket roads. Hindi man ang isa sa mga pahayaga ni former Senator Franklin Drilon. Diri sa iya, ang 20% kung taning isang economic growth sa sungsod, ang bangod man sa government spending, sa infrastructure, sa mga sweldo kung social services pa, kag iban pa apang subong iniyakitaan nga ang amo nga porsyento ang wala nagakadto direkta o kung naga-inject mismo sa ekonomiya, but then sa bulsa mismo sang mga corrupt nga politiko kag labi na gid diri ang mga involved sa flood control anomalies. Gindala man niya diri ang sabahin man sa syudad ng Iloilo, then nagalapot sa 1.4 billion pesos ang flood control projects diri sa syudad ng Iloilo. Natigyan na point out mismo ni Presidente Marcos Jr. sa ating nga pagpadulong diri niya, and isa man sa mga nakitaan niya former Senator Drilon nga dito makahuluya ag na panawagan din niya diri si Engineer Roy Pakanan nga mag-resign naman bilang district engineer sa syudad ng Iloilo, and also ang Office of the Ombudsman nga padasigon ang investigasyon diri sa Iloilo. Do i-priority gid na diri ang syudad ng Iloilo sa pag-imbestiga sa flood control project anomalies. And iya man diri ginala sa iya diri pagkadungan sa pag-launch niya sa iyang libro
di Frank, no, ang inay nga titulo and memoir niya ini, kagisaman sa mga nasalo diri sa may libro ang iya diri nga pagpangalagad mismo man sa pag-project and mga nakabo diri sa mga syudad sa Iloilo. Kag iban pa nga mga tupiko na importante diri sa kagdangin parte sa progress ng syudad sa Iloilo. Bombo siya. Hindi kita malikawan kay yan nakatingala man niya kung nga anak kasudod pa diri ang mga diskaya out of 1.4 billion pesos project diri nga flood control. Kalabanan diri nga mga kontraktor ang iyagid sa mga diskaya. So ini ang katingala niya nga kung nga nakasulod diri ang mga diskaya and diri man sa mga ginapunto gid niya ang subong and nag-comment sa ini kung anong ma-comment subong sa opposition and ang ining pagpangtala o kung sitwasyon sa buong sang politika sa Iloilo wherein nga si Mayor Isutranyas sa mga Tranyas kontra man sa mga baronda na kung sa diin isaman sa mga nanging controversial sa diyon sang election and iya dirigin pakayag na dako kung tani ang importansya sang unity, pag-unite ng mga leaders sa isa ka lugar. Kasi that time, sa ginisurya niya, nasang unang siya padiri sa Masyadong ng Iloilo, nagapangalagad and nakita niya ang madamo sa project na nanging progressive in ang Siyudad ng Iloilo. Bangod man sa pagbuligay and shared one goal mismo sa mga liberato, naging dalaman diri sa mga Siyudad ng Iloilo. But subong we compare, kaso sa iya, do malayo gid and damo kung tani no ang ining mabulig and ako ini nga bulig kung tani man sa ekonomiya sa Iloilo kung nagaisa lamang ang mga leader sa syudad sa Iloilo and of course sa ini mga projects nga pwede pa diri madala. So isa man sa mga panawagan niya nga mag-unite ang duha ka grupo and also but then tunga man diri nga daw dala na kuno sang pangabuki ang opposition nga ginatawag may ara gid sang mga opposition nga isa man sa mga nagapasiguro nga naging check and balance man bala ang paglalaman sang sa local government unit Bomosyam. Ipabati nato na nanging pahayag ni former Senator Franklin Drilon. Talk about the reality. In Iloilo, we were able to move our infrastructure program because of a united political leadership. In other areas, magtatayo ka lang ng barangay road, nag-aaway na yung mayor at saka congressman. In areas like Naga, to extend the runway, nagsusutukan yung mga politiko. So that here in Iloilo, we were all united. We had nobody would block any project designed to improve the lives of our people here of the Ilonggos. And that demonstrates the need for unity of the political leadership in order to move the infrastructure program of government particularly. So that is what I meant by... Okay, but having said that, that's really what I meant. A united political leadership is an essential element of being able to provide benefits to our people in terms of government health. Last question on my end, sir. What do you think is the future of the opposition, especially with the upcoming 2028 elections? The opposition will always be there so long as people would adhere to the democratic system of life. We can only, an opposition is necessary because a check and balance is essential and the opposition plays a role in that principle. And I belong to the Liberal Party. The joke was that there are times when we can fit in a Volkswagen and times when we don't even fit a 747 Boeing airplane. So that is a cycle. So long as we have, we believe in our. Nabatian ang nanging pahayag ni former Senator Franklin Drilon Bomosyam, kangot lang rin sa nanging komento niya sa opposition and subong man ang pagtungdumala sa syudad man under Tranyas and Barangay leadership man Bomosyam.
All right. Now, with regards sa mga lideres, ti kinanglan ko no, may unity. Mga opisyal may unity para nga ti sige-sige ang progress nga maangkon sang syudad sang Iloilo. Ti Santo Anay may progress man. Bumbuhan na sang way pa buka di ba? Damo man sa mga projects diri. Damo man sang mga projects nga natigayon pero wala mahuman kag naging kontrobersyal. Subong, tsakto ng ambal ni Senator Franklin Drilon nga dapat may check and balance. So, check and balance, gina-check kag ginabalanse sang administrasyon ni Mayor Inday Raisa ang mga projects ni Congresswoman Jam. Last time kay okay pa, all is well pa, no? Bygones be bygones pa sila. Why naman gani isang pagkwestiyonan na ito, ang check and balance daw wala naman lang ganito, matukiban ta lang nga may diferensya kung mag-suffer ng pumuluyo sa mga proyekto. Di ba? Anong tabo sa ungka gani May ano gani na sa ungka, Bombo Hana? Flyover. May flyover gani na? Kasi gani ang project? Sa ila. Sino nga ila? Anyway, sa aton sinima kabombo, in terms of unity, may mga pros and cons. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Siguro ang aton siniyang lantawon, hindi ka unity sa mga opisyal. No? Kay ka lapad sang tinaga siniyang unity. Broad ang term nga unity. Unity para sa ano? No? Ang unity bala nga ginapanawagan ni Senator Franklin Drilon para iya sa political interest sang mga opisyal. Ang unity bala nga panawagan ni former Senator Franklin Drilon, ma-unite bala para nga ti mangin maangkon ang progreso, magdamo ang mga proyekto, but later on may ara man lang gali isang mga diferensya kag later on matukiban ta, just like sang tsimpo nga okay pa ang tanan, ti gilalaktawan man lang gani ang mga nagakaigo siniya nga mga permits. No, kay ti grupo sulod sako na naman do samos na bla. And then nagabot lang ang simpo nga dapat gali i-comply mo na anay kag hindi na to ya sulit pa ang kinaandan nga to follow na lang ang mga permits sang amune, to follow na lang permits sang amune, kiti siyempre may sinuktanay na kay may gunat na mo, hindi ganing nga gunat nabugto na ganing lastiko. Or unity para sa interes sang pumuluyo sang syudad. Diin nira nga unity. Bumbuhan na. Sa tatlo nga to, diin nira ang gusto nga unity ni former Senator Franklin Drilon. Ang punto ni Adri Bombacham nga sa unity sa bahin man sa interest kung tani man sa mga pumuluyo na konstruin ang part of progress man sa siyudad ng Iloilo. Just like natabo ko na sang una, atin subong pamagitan naton nga ang check and balance kinatabo at mismo sila nag-imbestigahan na isang mga project nga ginpatigayon diri sa siyudad ng Iloilo. All right, tiyan mo na. Klaruhon talang kung ano klase nga unity na kay just like sa aton sini nga mga national leaders. Ti ano ang battle cry, ano ang plataporma ni gobyerno sang BBM Sara tandem? Huwag naman sila sang iban, unity. Ti anong nagwa subong? Nadula na ang UN, anong bilin?
Anong bilin mo, Buwana? 80. Do halos nga maguramusay na lang sila kay Jesus Maria kagusip. Muna sa aton sini nga mga kabumbo, ano nga klase sang unity ang dapat magpangibabaw? Nga ma-unite ang aton sini nga mga opisyalis para sa kay sino kapuslanan ang ila sini nga unity? Unity para nga kung may mga diferensya sa ulihi, kapan-kapanon? Para nga kung may matupkiban nga diferensya sa ulihi, hambaron lang nga batsyag na balansang diverticulitis. Amo sina? Sa kasagsagan sang issue sang ungka flyover, ano plasta daw? Ara na ang problema. Hindi ta na pagpangitaon kag pagsukton kung sino itong mga tao sa likod nga nagtuga sa problema. Solusyon ang aton sinipangitaon. Why na sang sense of accountability, sini? Di ba? Kahit hindi mo na ito kung pagpangitaon mo, mga tao nga nagtugas ang problema. Di kayo urupod pa ito sanda mo, iririmaw pa sanda. Santo nga mo ito nga tsimpo, why lang tapangitaay sala, kabla mo grupo na. Ngitaan ta na lang pamagi, solusyon. Solusyon ano, gatasan ta naman pundo ka gobyerno Kwarta sa gobyerno, ipakayota. Hindi ta naman niya mapuga tong kontraktor kay ti ginakibang mantaya sa kontraktor. Blamo na bato na. Sus Maria kagusip po. Hindi na kita magpabuabo kay plaryong man lang tading isda, no? Hindi na ta magpabuabo kay kilalay ta naman kung sino di ang bangros kag kung sino din tilapia. Di ba bombo hana? Tama, gid Bombot Sam. All right. So, ini karon man no, ang ining mga naging komento gid ni former Senator Francis Drilon and we hope gid man depende man ini sa kaliberato kung pamatian or anong pag-intindi nila sa ginatawag na unity ni former Senator Franklin Drilon. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa. Same question man ang ipamangkot ko sa kay former Senator Franklin Drilon. Kung nagapamangkot siya, nga nakasulod ang mga diskaya diri sa syudad sang Iloilo. Ang pamangkot niya kay former Senator Franklin Drilon nga asa kadamoon sang kontraktor sa pungsod Pilipinas nga IBC lang tanan na may nakakuha iya sang dalagko sini nga mga kontrata haw. Kunang kilala ko pa. Yose? Yose Watose? Hindi bla? Kag we need to clarify kung ano nga unity ina ang gusto sa nga anay senador sa aton sini nga mga kasimanwa. Para nga hindi naton bala mapuling, hindi naton mausog, hindi naton mabutangan sang tabon ang mata sang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo sa kung ano nga unity ang inyo sini nga gusto. Kay kadamo sang kalapad sang unity abi nga tinaga sa aton sini nga mga kabumbo kag may ara na kita sang ginatawag sini iya nga leksyon with regard sa unity nga tinaga nga ina. Living testament ang pila 16, 15 milyones ka mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Anong ginasinggitan na? Sadto ni Bongbong Marcos kay ni Sara Duterte, unity. Samtang ang piyak siniya nga partidong ila sini nga mga panguntra, daw halos maglulupok ng ugat sang diga sang ila sini nga plataporma di gobyerno sang plano para iya nga kon sila ang pananglitan hatagan sang kaygayunan nga magpanerbisyo sa pumuluyong Pilipinhon. Amo ni nga mga agenda, amo sini nga mga plataporma di gobyernong amon sining himono. Ti ano yang ila sini nga ginsinggitan sadto unity kag 20 pesos nga per kilo sang bugas.
Oh. Anong natabo? Kung hatagan mo ni sila sa kutsilyo, basi magbunanay ni sila sa tubang mo. Oh. Pero ina, worst comes to worst na iya sa aton sini nga mga kuturan. But kung lantawon mo lang ang sitwasyon, daw amo-amo gini. Nga daw halos iya malabutanay na gani sila. Pero sa lain lang ang mga pamaagi. Tiya mo inang resulta sang unity? Amo bala ina ang pundasyon sang ila sini nga pag-upod sadto? Unity? Asa karon daw halos iya gani nga hindi na mahatagan sa kigo nga pagtamod ang mga mayor nga problema sa pungsod Pilipinas. Bangod sa ila sini nga pagbanggianay. So let us qualify sa kung ano nga unity ang aton sini nga gusto. Ma-unite ba lang aton sini nga mga opisyales para nga in kaso por kaso isa lang sila katuhog, stampa di guma sa kung ano man lang dira nga mga tinutuyo sini nila, sarang nila maduso, kay ti naga-unite sila mo. Bisan perdido ang pumuluyo sa syudad sang Iloilo kay kumo naga-unite aton sini nga mga opisyales. Duso nila kung anong gusto nila nga makaserbisyo sa ila siniya interes. Hindi kay sa interes ang pumuluyo. Diba? Ano nga klase sang unity? Unity bala nga ti. Kung pananglitan mabalahuba ang imo sini nga kaalyado, ang imo sini ka unite, ang imo sini ka upod, nga kung saniin naga-unite kamo or may unity kamo ti. Bisan balaan mo na gid nga sala, pangitaan mo sang pamagi, agud nga mahinago ini para nga way lang sang salabton. Pero nakatuga na iya sang malawig nga huol, sakripisyo, agoniya sa mga pumuluyo nga nagalaom sang maayo kung tani iya nga serbisyo publiko pinaagi sa aton sini nga mga opisyales. Amo bala inang unity nga kagustuhan? Or ma-unite sila? Ubahon ang mga nagakabod sini iya nga mga balagon nga may siit nga nagdulot na sa ila sini nga panit kag kalag nga mga interest kag personal or political and personal interest kag sabaylo interest na iya sang pumuluyo sang syudad sang Iloilo ang nagakadapat sini iya nga magpanguna. Amo sina nga unity ang luyag naton. Di ba? Gusto tabala iya sang unity, pero may mga wala sila mismo nga mga opisyales, may mga lapas na nga mga pagsulundan, and to follow na lang or ma-comply lang later, kaya siyempre, naga-unite man kita bala. Anay kay bulagay na, binghalanay naman dayon. In terms naman sang korupsyon, sa aton sini nga mga kasimanwa, wa isang tinlo diri sa aton, particularmente sa mga opisyales naton sa gobyerno. Wa isang matinlo diri. Sa aton sini mga kasimanwa. No? Sa gihapon ang mansa sang mga ginaaligar korupsyon ang makita sa aton sining mga opisyales diri sa syudad. Wa isang tinlo.
Hindi ba? Mga questionable nga mga proyekto, mga overpriced nga mga proyekto, naga-exister. And before sini, ang monumento sang korupsyon, no? Ara iya sa unhan sang syudad kag sang sugpon sini nga banwa. Tilan tawa bala nung natabo to? Tubong kay may nagasinggitan nga nagapamatok sa korupsyon. Ang iban sini nga sadto anay ginaangot man sa korupsyon nang ilaran na. Masakit pamatian. Hilabi pa kung taxpayer ka. Pero daw kusi na lang niya sa pamatyagan sang mga tawo nga yara sa likod nga kuno abi naga patinlo-tinlo kuno abi way gidya sang lamod sang korupsyon pero sila iya amo ang naka gusab, amo ang naka pulos. So sa aton sini nga mga kasimanwa, dapat ang dipinsahan ta iya, i-call out naton ang atensyon sa aton sini nga mga opisyales sa aton man iya kaugalingon siniya nga mga interes. Anong namin ko man? Ambot ko silingon, interes ang pumuluyo. Nga dapat, eksaktong ginakantuan sa pinangabudlayan naton. Taxpayers' money. Kag hindi lamang ini magpadulong sa bulsa sa mga nagapakuno-kuno nga wala sang mansa, no? Pero do kasubong nga liiya nga aroon sa kadamo sang naangot nga korupsyon sa iya. Oh. Kung gusto naton sang unity sa nasiling ko na, no? Kakson inang balagon nga tunukon nga nagkabod na sa lawas sa mga politiko nga inang balagon amo inang nagarepresentar sa political kag personal nila nga mga interes. Kay kung makakas ina kag ang magapabilin lamang interesang pumuluyo nga ila sini nga ginapangalagaran, tibasi dira mabatyagan naton ang matuntuod sini nga progreso. Ang matuntuod sini nga ti pag-ayuhan sang pagsinarayo naton diri sa syudad sang Iloilo. Oh. Pero kung trapu-trapuhan mo lang, hindi na madala, no? Kay nagdulot na to ang mga dugi o kung nagdulot na to ang mga siit. Oh. Sinang balagon nga nagkabod sa lawas. Oh, sa mga politiko nga gutom sa gyapon, no? Sa gutom sa gyapon sa pwesto. Kag sa anuman sini nga sahi isang interes nila political kag personal. Oh, di ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ikabay pa, no? Nga basi kon mapulo paminsaran man sini nila, mabinag-binag nila. Oh. Kag makambal sila nga it's about time. Nga kung ano man niya ang mga personal, ano man niya mga political, nga mga interes naton, no? Kakson tanana, kag aton sini, nga pasulabihon, ang interes naman sang pumuluyo, nga aton sini nga ginpangalagaran,
or pangalagaran nga ginpromisahan naton sadtong tiyempo nga nagapangayo kita sang ilabulig para kita ang mabutang diri sa pwesto. 28 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Pagbalik nato na banwadugang pangin-sini nga mga balita kag impormasyon, istoryahan ta ang Regional Special Training Unit 6 ginpasiguro nga wala sang hazing sa mga police training. Ini matapos nga ti naggalapta kag isa man diri gani ang Bombo Radio Philippines sang nakabaton sining video nga kon sa diin ginasapute no? Ising-ising ka pa mo nagyapon yung tinaga. Ginasapute ang mga police trainee. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod 21 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kauturan. Tuman ka sakit, no? Bisan ikaw nga nagalantaw, do kasubo nga mabatsyagan mo ang sakit nga naagom sining mga police trainee sa kamot sang ila sining mga anong tawag sini sa ila master initiator daw gasulod ka lang sa isa ka sa isa ka grupo o no sa aton sining mga kabumbo ti lakip pala ini sa training sang mga police training ginapaluhod ka kag ginatampa ginapaluhod ka kag sulok-sulokon ginapaluhod ka kag tindakan, no? Sa diin nga bahin isang training, gina-prepare nyo bala ang mga police training naton ngayong kaso por kaso, ini silang madakpan sang anuman sini nga mga kriminal, kag sila ang pagatorturon, hindi sila mag-ako, wag sila sang maisugid, amo bala niyang training nga ginapaidalom karon sa mga police training sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sa diin ining aspito, paano ini maka paayo sa mga bag-o sini iyang miyembro sang Philippine National Police ang pagdapal, ang pagsulok-sulok, ang pagsumbag sa dughan, kag kung ano pa nga saputi kastigo sa ila during training. I-check naton si Bombo Krill Miliasa kay ang Regional Special Training Unit 6 nagapasiguro nga wala sa mga kasubong sini nga nagakletabo sa mga police trainee. Bombo Krill, sa report, please go ahead.
pa siguro sa nga Regional Special Training Unit o kunang RSTU Region 6 nga wala sang hazing o kung anuman nga klase sang maltreatment nga ginahimo sa mga police trainee no diri sa Western Visayas. Ini kasunod sang nag-viral nga video halin sa Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region o kunang PRO bar kung sa diin o ginrelieve diri ang 70 tanan ka mga pulis matapos naging pangkastigo sang mga ini ang mga police trainee sa ila reception rights. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Darwin Valderas, ang officer in charge sang RSTU 6, iyagin pahayag nga samtang siya ang nag-manage sang unit, iyagid pagasiguraduhon nga wala sang maltreatment o hazing nga matabo sa ila mga trainees. No, kay Police Lieutenant Valderas, isa ka criminal act ang hazing o pagpangkastigo, no, kag wala na ini dapat ginahimo bangod nga barbaric nga training o kung ang barbaric nga training isa na kadaan nga pamaagi kag pahayag pa niya mayara na sang anti-hazing law kung sa diin dapat professional kag insakto ang pagpatigayon sa mga training sa subong nga tion. Iya man dirigin pahayag nga ang pagpang-abuso hindi epektibo nga pamaagi abi para madisiplina kag mangin matarong ang isa ka police trainee. Ginpahayag pa ni Police Lieutenant Colonel Valderas nga mayara sang close supervision sa mga training sang kapulisan kag ginapaidalom gid no sa briefing ang ining mga instructors kag assistant instructors bangod suno sa iya wala gid ginatolerate ang bisan ano nga klase sang pagpang-abuso nga mga buluhaton ilabi na sa subong nga bulan mo champ na talana nga magpaidalom sa Basic Internal Security Operation Course o kun ining BISOC training ang 281 ka mga pulis diri sa Western Visayas sa Camp Halandoni, Barangay Cerudo, Sara, Iloilo. So may ara liwat no nga pagahiwaton nga BISOC training ang aton nga mga kapulisan subong nga bulan ti amo na gina-make sure nga ining mga instructors o kunang assistant instructors may ara gid sang briefing nga dapat insakto kaga professional nga pamaagi ang pagahimuon nga mga training diri sa nasambit nga mga police trainee. Gina-encourage man niya ang aton nga mga police training nga gilayon mag-report kung ma-experiensyahan ang anuman nga klase nga maltreatment bangod nga ti wala ginatolerate diri no ang anuman nga klase sa nga pagpang-abuso kon pagkastigo ilabi na nga ti gina make sure nga dapat manabat gid ang mga magalapas. Gindugang pa ni Police Lieutenant Colonel Valderas nga sang nagligad nga tuig may kaso sang pagpang-abuso sa Philippine National Police Special Weapons and Tactics o kon PNP SWAT training kung sa diin ginpasakaan gid sang kaso ang mga natungdan. So diri ginpayag niya nga nagapakita lamang ini nga seryoso gid ang ila nga opisina sa pagpatuman sang disiplina kag wala gid ginatolerate ang bisan ano nga klase sang pagpang-abuso sa aton nga mga police trainee. Yari bala ipabati naton ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Darwin Valderas ang officer in charge sang RSTU 6. Habang ako ang umuupong RSTU Chief dito sa RSTU 6, hindi po natin papayagan yung ganong pangyayari. Wala pong mangyayaring hazing. Unang-una, hindi garantiya na pag sinaktan mo ang isang trainee or estudyante ay magiging matino na siyang pulis pagka-graduate niya. At pangalawa, mayroon na tayong anti-hazing law. Hazing is a criminal act na dapat we must abide to the law. Hindi tayo gagawa ng any form of maltreatment. At saka pag halimbawa lang nagkaroon na uli kami dito ng BISOC na isa sa mga rigid training dito na ginagawa dito sa RSTU 6, I will see to it na magkakaroon po ng close supervision yung training. Saka yung mga magiging EI natin bago sila mag-perform ng kanilang duty ay i-briefing ko talaga sila. Ipapaalam ko sa kanila na hindi ko itutolerate yung ganong klaseng gawain dahil yung barbaric na training ay obsolete na po. Ang approach natin ngayon ay professional na sa lahat ng training. Sir, if meron pong mga bagong police na sabihin natin na nagsumbong sa inyo about dito or if ever na-experience nila, are we willing po to investigate this case, sir? Siyempre po, automatic yun, paimbestigahan natin. Katunayan, nung last year, mayroon tayong SWAT training na may alleged hazing. Kinasuhan natin yun, nasa region ng nila, kaso. Are we encouraging po yung mga police naman natin na magsumbong sa inyo if meron pong maltreatment after the training?
Opo, pwede pa rin nilang isumbong, Miss Krill. Para maaari pa rin makasuhan kung sino man ang may kagagawan. O tulad ng nasabi ko kanina na hindi natin papayagan yan dahil sabi ko pa nga, ang hising or any form of maltreatment is a criminal offense. Mayroon na tayong batas dyan, mayroon tayong anti-hising law that we must abide. Saka, sabi ko pa nga tututukan ko yung training. Hindi ko papayagan na mangyari yon, yung ganung mga insidente. Diri na batian ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Darwin Valder as ang officer in charge sang RSTU 6. So amugid nino ginapasiguro sang aton diri nga officer in charge, especially na as we mention nga ti subong nga bulan may ara sang bisok training kag magalawig ini 60 days so kung 2 months man abi kag ti ginamake sure nga ang mga police trainee sa sulod sang kampo ti safe kagalikawan gid ang ining pagpang-abuso kay wala na kuno ini nadaraman sa ilaman abi nga part or hindi gid ini part no sang training ang ining mga hazing kag pagpang kastigo sa aton nga police trainee. Ti amo na ginamake sure niya nga ti aside sa mga police training nato no ang mga instructor gid or naga-instructor nga head gid sang ilang nga training ti may ara gid sang briefing kag ipatagayunon ang tsakto kag professional nga way sa nga mga training Bombocham. Ang masubo nga kamatuoran galing Bombo Krill bisan nga ginakabig nga wala na ninalakip sa training ang kag ginakabig sining barbaric ang sahi sang pagpanakit sa mga police trainee kag subong man may ara na sang layi kita nga ginatawag nga anti-hazing law but sa gihapon naga-exister ini. Amo ni ang pinakamasakit kid sa tanan no kay not all of the time. Sino gani ang ngalan ni sir? Police Lieutenant Colonel Valderas Bomojam. Hindi man sa tanan sining panahon ara si sir mo no kag makita igid ang tanan nga nagaklinabo maabot gina sa punto nga ti ang mga instructor dira, ang mga senior dira abuton sang sudlan sang aguguring ang ila sini nga utok, tripingan ang ila sini nga mga trainee, ang ila sini nga mga junior or whatsoever kag pinahan. Okay lang kung tani na ang pina nga exercise nga majag in place ka dira, duckwalk ka dira or whatsoever, no? Why lang sang patupanay sang kamot bla pero hindi mo gidya malikawan nga may ara gidya sang makalam kamot sining instructor or senior or kung ano man dira nga ti mamiter gid sa mga police trainee ti mag-amo sini ang kung magpadayon sini nga mag-exister ang kasubong sini nga sistema ti ang iban ga training pa lang sa pulis ga kabaldana ti hindi nakapadayon hindi na iya maka panerbisyo sa ila sini iya nga handom nga mangin pulis to serve and to protect kay nabaldana sila sa sang sila pa lang ang naga-training. Imbis nga magdamo ang aton sini nga miyembro sa nga Philippine National Police, amat-amat yan nagabuhin kay mga policeman mismo ang nagasaputi sila. Mubukrel, kadlaw sini ang mga kriminal, kay ti sa training kuno iya sa mga kriminal, wa isang saputihay to ya Mubukrel mo, ginahanas lang to ya paano sila mag-eksperto sa field of criminality nga ila siniya pagasudlan ang mga bansang kilala ko. For example, kung ang field of criminality mo is pangarnap, dapat eksperto ka kag hindi ka madakpan. Pangawat ka man dira, akyat bahay ka, hold upper ka, dapat hindi ka gid madakpan. Ang ila ko niya expertise, amo lang na yang ginahanas, pero why ni sila kuno ya siling mangarnap ka, hindi mo pandar ang motor. Sangga training ka pa lang, sa putihon ka, bakulon ka, why kuno sa amo na? Mubukrel? Exactly, Bombo Champ no ti kay nahibaluan man naton subong nga ini nga si Police Lieutenant Colonel Darwin Valderas ara gid ini sa subong no dira sa kampo sa Sara kung sa diin diri patagayunon ang nasambit nga training. So sa bilog nga adlaw man abi or sa sulod sang ining training ti ara gid na siya sa camp to make sure man nga atong ining mga police trainee kaga ang naga-manage man sa nga nasambit nga training ti
ginamake sure niya nga may ara gid daw kuno siya sang close supervision kag ginalantaw nga ining mga police trainee no samtang ginahiwat man ang ilang training as we mentioned sa sulod sang 2 ka bulan i-make sure niya nga wala pagpang-ambuso or wala man abi after training may ara sang iban pa nga ginahiwat Bombo Champ no so muna nga ti ara gid siya naka-stay sa sulod sang kampo sa Sara to make sure nga wala na sang anuman nga klase sang maltreatment kag ti ma-make sure bala ang pamilya man diri sang aton nga mga police trainee kampante bala or ara gid may ara gid sang assurance nga ti tsakto kag professional gid ang ginahimo nga mga training sa ilaman nga kabataan diri no nga aton nga mga police trainee Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Krill Manizales Milieza and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Krill Milieza. Nga kinahanglan mag-undergo sa training ang aton siniyang kapulisan. No? Ti kinahanglan sini nila nga mag-undergo sa ginatawag sining training, nagkalain-lain man sini iyang training course. Ang ila sining mahibaluan or dapat mahanas gidira sila. Ini inline sa ila sini iyang pagpanerbisyo bilang miyembro sang Philippine National Police. Now, in general, ano ang koneksyon, no? Sa training sa pagkapulis para nga tampaon mo, sipaon mo sa dughan, sulok-sulokon mo, sumbagon mo sa dughan. Ano ang ma-achieve sa police trainee kung may experience yan o araw pakita tabla mo Kristi anong ma-achieve sina pagang anong ma-achieve ya sina are pagid natawab lang ko ano nyo anuhon sang instructor na sulok-sulok anong ma-achieve ya sina mangin still ang iya sini nga panga nga kung pulis ka dapat bako di mo panga Bombokres adlaw-adlaw may tinapungulay nga dapat kung pulis ka tig-ai mo abs tig-ai mo dughan ano ka maboksidor? Ano ka Manny Pacquiao, Cuadro Alas, that's my boy, Janrel Casimiro ka? No? Anong punto nga may pagpanakit sa mga police trainee? No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi man aton matawag nga Bombo Champ, tradisyon na ni, hindi kaya kapulis kung hindi mo ma-experiensyahan nga ginasaputi ka? Tikon ang pagkapulis, ma-achieve mo lang, pinagi sa pagsaputi si mo, sus Maria ka, gusip. Mga krem! Apply lang mo nis bumbo! Kaya why niya sa puti? Why niya dapalalay? Why ni tinda kanay? Iya mo sina? Sa ton sinima kasi manwa? Di may mga lagob sa paaw? Puerte, full swing ang birada ni Serba. Anyway, diriya sa bahin sa Regional Special Training Unit 6, nagapasalig sila, no, ginagarantiya nga wala iya sang hazing, so sa liga naton ina. No? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ginapaidalom ini sa training ang mga kapulisan para iya nga mangin disiplinado. Sa aton sini nga mga kabumbo. Why ni sila iya gina-training or gin-papulis or mag-police trainee para nga tripingan kag sakiton sini sa nga mga halo nga mga instructor o kon nga mga senior dira. Di ba? Sige sa aton sini nga mga kauturan sa liga naton ina nga driya sa RSTU 6 wa isang hazing sa mga police trainee.
48 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Standby kay Bombo Brian na Gonzales sa aton siniya nga ipabombo. Punong barangay sang Lubok, ginpabombo ang mga basura nga nagalapta sa iya sining barangay. Ti sa barangay na may duha ka naga-exister sining junk shop. Way man direkta ginatudlo ni Kap nga dira halin, pero ti nagapangabay siya nga hindi paghimuon dam site ang iya sining barangay. Sa aton sining mga kabombo, yari karon ang follow-up report ni Bombo Brian Gonzales sa aton sining ipabombo. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa report, Bombo Brian, please go ahead. Ginapabombo na ni Punong Barangay Pancho V1 mismo. Bombo Champ ang mga basura no sa dalan sa Kopsang Coastal Road sa may Barangay Lobok no sa may distrito sang Lapos. Ang makita naton dito, Bombo Champ ang mga box sang ref no, may mga plastics no, mga swelas ang sapatos, may mga sako dito kagana narisari nga mga basura nga yara sa kilid no sang National Road kun aton nga maobserbaran Bombo Champ. Alagyan gid ni siya mugid nga matalupang dan kun sino mano ang maglabay sa nasambitan niyang area. Pahayag ni Punong Barangay Pancho V1 nga hindi nila marakpan no Bombo Champ kun sino kag tagadiin tungod hindi man bugos nga adlaw ma-monitor kagati mabantayan ang nasambitan niya lugar no Bombo Champ. Duda sa nga barangay nga nagalin ni sa junk shop no kag hungod nga ginawigid dra kung dulom kag kung gabi na para wala sang may makakita nga mga pumuluyo kagati taga barangay sa nasambitan iya nga area Bombo Champ. Dugang pa niya nga imposible gid no nga sa mga pumuluyo niya naghalin o kun ang nagaboy sa lugar tungod na mayara sila sang garbage collection no twice a week kag ginamonitor kag ginatudloan gid sa barangay ang ilang mga pumuluyo na hanungod sa insakto nga paghaboy no sang basura kag ginapahanumduman ng publiko ang mga responsable sa pag-segregate no Bombo Champ sang ilang mga basura nayara sang recyclable, biodegradable kag non-biodegradable kag tigina-remind gid no permi sang barangay ang mga pumuluyo ilabi na dra sa may isak subdivision sa may sakop no sa nasambitan iya nga barangay Bombo Champ. Sa sunod sininga semana magapatigayon sang clean up drive ang barangay kaupod no ang isa ka pribadong organisasyon agod ti limpyuhan ang palibot kag ang nasambitan nga lugar Bombo Champ sa diin matalupang gid makita gid no kun ikaw maglabay tungod dalag ko ini no ang mga box abi sang ref nga ginabili no sa nasambitan iya nga lugar no Bombo Champ. Pierre Blauna pa matera to ng pahayag ni Punong Barangay Pancho V1 sang ma-interview sa Bombo Radio. Actually ang dara nga sa highway kapila namon da i-monitoron, bantayan, rubingan. Hindi gid namon madakpan kung sino ang mga tao nga nagalabay nga nagawigit sang ilang mga basura. Kaysa amon diya nga barangay, mayari kami garbage collector twice a week, no? So naka-schedule man sa diri sa subdivision sa Villa San Lorenzo kag diri sa amon sa Lubok Proper. May garbage collection kami nga twice a week. Tapos ang regarding sa mga basura nga do ka mga dalago no like sa mga daw
ano sang rep, ang kahon sang rep. Oo, Kap. Oh, ginapang bay ko tani sa mga pumuluyo o nga kung sino man nga ang tagiya sang basura ni paliyog, kuhaan nyo na lang, no? Kay once nga ma-identify namon nga kung dara nagalin sa inyo, sigurado gid nga may penalidad kamo nga ano sang barangay. Kap, ang sa pagkolekta ta basura, ang mga pumuluyo taya mas sure tagid nung ginahaboy kung ginasegregate gid sa maayong ila basura. Yes, ang sa pumuluyo ila binagid sa diri sa may San Lorenzo, no, kay Sabisyon. Ang ilan na iyang basura halos makita ko twice a week may collection kita diri sa sa garbage collection. Ginabutang lang na nila sa tubang sang gate, no, naka garbage bag na, no, at least 2 or 3 ka bag makita ko sa may amo na gina-pick up sa garbage collector ta. Tapos ang regarding naman niya sa mga pumuluyo o sa iban nga sityo, may ara man sila yung designated area nga gina-pick upan sang basura. Ang hindi lang namon gid makontrol siguro ang nagalabay, no, nagalabay nga ginawigit ang sa igad sang highway ang basura. Tani mauya man kamo, no? Kaya ginalimpyuan namon na. Actually sa February 21 may schedule akong sibak kay may ara ang private sector nga nagma-volunteer gid nga manglibyo sa February 21 naka-schedule kami with sang amon nga purpose beneficiaries. Okay. Beneficiaries. So bali dra nga area Kap dala na da sa limpyuhan nyo sa 21. Yes, dala na da, no. Upod sang isa ka kumpanya nga ari man di sa barangay Lubok nga naga-establish. So mabulig sila pang limpyo kay nangayo gid ako sa ila sang pabor kay madamo sila tao, nabuligan kami nila. Okay, kapang mga basura ni usually do kahasang ref, may mga scrapan gid man di malapit Kap sa area. Actually ang may scrapan diri sa barangay, no, si malang si Mr. Ramos Junk Shop, si Kagawad Kuman, si Mr. Kagawad Argilio, ang Panoy Junk Shop. So duwa lang din na identify ko nga may scrapan, no, diri sa Lubok proper. Napakigangutan naton sila Kap ang duwa nga naka-junk shop tapos yanong ila nga masiling sinabi hindi na ila kay probably kung kanabi do ginakuan lang man siling mga metal black Kap tapos ginaboy sa kilid pero scrapan nga malabyan naton Kap area may mga nakapile man yang kahas ang ref kumbaga ginahimos Kap, no, magluwasan niya nga do may pipilagi diyan nga nagahaboy dito sa area. Amo gani na nga hindi ta nga dari man nag-alin sa aton nga scrap buying. Basi bala ang ginaano sang kabataan o ginabitbit hindi na nila masarangan, kinawigit na lang nila. So i-verify ta na sa aton nga duha di ka junk shop para mabalaan ta kung ilagid man ina bala o iya sang malaki. Si punong barangay Pancho V1 o Bombo Champ sa ma-interview sa Bombo Radio. Wala pa na verify, no, ni Kap Bombo Champ ang duwa ka junk shop. Pero ang Bombo Radio Bombo Champ uptik, no, ginakadwa naton dito ang duwa ka junk shop mismo sa may area na pakiungutan naton si Kagawad Panoy Argilio nga tagiya sa isa ka junk shop, no. Kagati siya man mismo chairman sang Environment and Natural Resources, no, sa ilang barangay Bombo Champ pahayag nga hindi ila ang nasambitan yung mga basura kag kahas nga respect usually Bombo Champ ang iyang junk shop wala sila sang angkarangkar nga nagalibot, no, diri sa syudad sa Iloilo. Kaya kung lang taon nato ng ref ginakargay na, no, sa angkarangkar so naman sa iya kagati ang mga ref dito nga nakapile sa iya yung junk shop scrapan hindi amo na, no, kadamo na Bombo Champ kagati makita naton dito nga nakahimos iya mga kaha, no, sa nasambitan nga scrap bilang tagiya gina-secure ang ilang mabakal nga scrap kagati gina-dispose, no, sa insakto ang ilang mga basura. Pamatian naton dugang pahayag ni Kagawad Panoy Argilio nga isa man katagiya sa junk shop sa Barangay Lubok, Lapos. Kung lang sir, kami ay man ko di gaboy. Wala ba na pangayaw gaboy? Di mo na lang nanyambal ko sa inyo. Kagawad, may aragid man kamo diri nga nagapascrap abe sa mga rep nga daan. Wala.
ginakakas na namon. Po dyan anda namon ginabutang. May ano lang din mga tracking na tago man sa mga tracking. Tracking sang basura. Basura. Amo man na. Kagawad ano gid ang masamidre nga ginapamakali mo mga sinabi, mga metal, Tanan. Ang karton ng way kag mga basura mga rep way ko na ko subong bakal. Ang bilog lang amo na nabakal namon po ginawasak na namon. Bilog nga rep nga guba. Namon na guba namon diyon. Kaya ang mga pagmakuha nyo ng metal nga o ng aluminum nga bahin sinikap, kagawa din yun yung gina-compile lang daw hindi na mapuslan. Na butang na handa namon tapos yung isa ginano na namon sa truck sa Lison. Oo. So bilang committee man no sa environment dire kagawad ti anong maklaro naton mapanugyaman sa mga pumuluyo kagti kung sa mga pangayaw man nga nagahaboy dra no sang mga basura hindi lang iya karep may mga plastic man dra no nga kita masumpungan sa nasambitan area sa tanal ng gaboy ta sa basura sa highway palihog lang di lang pagaboy kay kami gabantay mga hindi kami namon madakpan kamo na ano kagawad mapatigayon kamo kuno sang clean up drive sa 21 kung hindi kami magsala. Pero kada Sabado kamo bilang committee sa environment nagapanguna gyud sa mga clean up drive nyo kung Sabado. Oo, ako ang sa clean up sa environment ko sa basura gid ko natuon. Kung gisaga pang limpyo man ko da. Kamo na lang ako ginambal sa tao. Kagawad when it comes naman sa pag-dispose ng basura diri sa barangay kamusta? Gina-segregate man maayo sa mga pumuluyo diri. Oo, maayo man. Kay sa dito lang sa highway, hindi ito man namon po diri sa mga barangay, sa diri sa sitio ko okay lang di. Si Kagawad Panoy no, Argilio, bombotsam sa nga paglaro nga hindi sa iya junk shop. O kung scrapan no, halin ang nasambitan iya nga mga basura nga ti concern gid no sang barangay. Isa pa no, si Mr. John Ramos no ang tag-iyaman sang Basdako no nga junk shop sa nasambitan niya barangay kagati no saya aware sila nga kung maghaboy o kung pasipakpakan nila ang mga basura dira mabalik sa ila no ang ining puna no o kung ma-feedback sa ila bangod sa pilang mga business owners ang mga pumuluyo kagati sang syudad in kaso no ginpanginwala nila ini kagilagin hatag nga mayara sila sang husto nga lugar kag kalapad sa area no agod nga mag-cater sa mga basura nga ni bumutsamp nga i-stack abi nila danay amo paghakot no sang truck nga nagakolekta dra. Pero patag man no ni Sir John Ramos nga tag-iya may kaugalingon siya nga truck nga nagahakot sang basura pakadto sa kalahunan bumutsamp kagati nagabayad lang nga base sa kinilo sa nga basura nga ilang mahaboy didto kagati responsable sila bilang business owner sa nasambitan iya nga barangay. Duga nga pahayag ni John Ramos ang tag-iyaman sang isa ka junk shop sang ma-interview sa Moba Radio. Sir, may mga reklamo kita nga nabaton nga may mga nag-apoy sang basura particularly mga kahani sang ref sir sa may Coastal Road sa may sakop sang sining nga barangay. Ano sir pagklaro niyo sa inyong ini nga scrapan halin? Sa amon dire sir aware kami nga haboy sa sagwa kay mga kita may mga ordinansa city hindi pwede nga pag-oon tato ng mga scrap dira sa sagwa o kon mga basura kay kami diri sa sulod ginatipon namon basura kag ginaboy sa dam site. Sir sa kalapad sang area nyo ano may mga customer gid man kamo kun nagapamakal gid sa mga guba nga ref? Kami sir gabakalan kami sa mga customer pero wala kami mga tricycle bala nga sidecar nga nagabakal sa sagwa. Ang amon lang diri ginabakal, nagaagi lang ang mga customer amon. Amo lang namon ginabakal pero sa mga tricycle, wala ko kami tao nga nagabakal sina. So sa paglaro sir, hindi sa inyo ang mga basura nga ni kagati sa pananaw niyo sir kay sino kung sino nagahalapoy dira? Amo lang na sir wala ko ya kabalo kun balaan mo. Siyempre damo man dagagi mga private. Siguro basi kung gabi nila ginahaboy pero sa amon di wala gi kami sir kay siyempre nabalaan tanan ang mga patakaran sa aton syudad. Sir bilang mga
or sa diri sa scrapan, may mga basura gid na diya sir nga makuha niya hindi nato mapuslan. Paano nato na sir gina-dispose sabi? Kami dire sir ginatipon naton ng basura tapos haboy na muna sa dam site. Kami sa lakyan man ko yung haboy sa dam site. Pag abot dito sa dam site, per kilo na bayaran na muna per kilo bayaran dito sa city. Amon ginahimo dire magdamo ang basura. Magluwas na sir may anuman nagalibot dire collection sang basura ti. Naga ano man kamud sina dra kisa. Dira sa Sagwa may butangan sila da basurahan pero kami nga ako dire wala ko ginabutang da Sagwa ginagi sang basurahan kay ginadala ko na lang sa dam site. Pero mga business permit sir kumpleto man ang mga ano naton papeles no sa aton nga junk shop. May ara man sir. So ano usually ginapamakal niyo mga salsalo, mga plastic ni? Oh, yes. Plastic, sarsalon, amo lang na mga ginabakal namon mga basta sorted. Amo lang na tanan ginabakal namon diri yung mga scrap. So anong mapanawagan, mapanugyan nato nabi sa mga umalagi dira no? Bilang kamudri ang gakasibangtan nabi hindi na naton pag hindi man naton maitago no sir nga ti sa inyo gabalik diri kung kaysa kay kamudring lapit niya junk shop. Anong mapanugyan naton sa mga nagalabay dira? Palihog lang ko da sa mga private o kung mga tricycle labi na gid siguro hindi ninyo da paghaboy sa higad sang dalan kay kami gid diri nga mga junk shop apektado sina kay siyempre ambi nila kami ang naghaboy dira pero kami nga mga junk shop nabalaan na namon ang patakaran hindi pwede kag mga junk shop may mga basaruan kami din sa sulod tapos magdala na muna sa dam site kaya mo na yan na muna balaan na seminar natin kita kami na makuhaan business permit. Si Jun Ramos no bumutsang tagiyaman sang isa pagid ka junk shop sa nasambitan nya barangay. May nagpadala diri sa mensahe sa akon nga ang ginahabuyan kuno dira Bombo Bray nga area do medyo mariit na kuno. Ang nagahaboy sina dako kuno posibilidad may it's either nga mahabok ang kamot, mabanog ang tiil. Burbantayan lang nila magkiang-kiang ti amo siya na kuno mariit na galing lugar ang ginabuyan nga basura. Bawat ka delikado gali bantayan ginikap no bumutsang pagluwas sa penalidad nga usually nikap no nga ihatag abiro issue sang barangay. Ti mahabok bling kabot ti do nangihitok ginang kilala ko mo. May CCTV dira nga area Bombo Brian. Wala Bombo Champ no. Mo pagin isa ka problema kay kung may CCTV tani ti makita na dira kag base matumod pa kung siyo naghaboy sining mga basura dira. Kaya mo gid. Pero muna ating huan gid no. Sang barangay magluwas sa limpyuhan ini sa sininga sinimana kay kada Sabado nagapatigayon man sang clean up drive ang kabrangayan sa siyudad ng Iloilo. Pero di pangabaya sang punong barangay kagati sang mga katapo sang barangay council nga kun ano ka responsable man diri la pumuluyo yung mga pangayaw ilabi na no mangin responsable sa pagaboy sang basura. Bombo siya. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of news and information. Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez sa imo siniyang report. Sa mga naghaboy sang basura, maluoy man kamo. Ginhawa man na dira sa mga barangay official kag sa mga pumuluyo tingwa nga maglimpyong ila sini nga lugar. Hindi nyo natani sini iya pag habuyan dira iya sang inyo sini nga basura. Dala nyo tong inyo basura sa inyo nga balay, hindi gani ihaboy sang insakto siniya nga pamagi para nga hindi magtugas ang halit dira sa iban sini nga mga kabarangayan. Anyway, lapaw nagkikita sa latid sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras 7 minutos na kaligad sa taknang 2:00.
Yan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahay. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and BA Communication Programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner, si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta
300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 15 minutes after 2 o'clock. Welcome sa Wednesday edition. So, ang kahapon lamang program, it's the 11th of February 2026. Kaya nagaselebrar kita sa 40th death anniversary sang hero, sang Antique, si Evilio Javier. And I am sure since no classes, no work, you are enjoying this day. So, samtang nga nag-enjoy ka mo sa inyong free time, basi pa di man ma-insert, dali na lang gali ang Valentine's Day, so siningang Saturday na, ox na ang date ninyo da, ox na, nagka-reconcile, nagkabalikan na, or nag-away pa kamuya. Please tell us and share with us what's happening sa inyong love life today. Pwede nga ma-email ang inyong mga istorya nga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. Pag-i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, nag-abi-abi gid sa inyo tanan. Mainit kapag abi-abi, sing init sa atong panahon. Mainit naman ang atong panahon today, no? Yesterday do hindi mauntat ang ulan, subong terrible naman ang init. Sige lang, adjust lang kita sa gihapon. And so, here's our song para sa inyo as I welcome you sa kahapon lamang program. This is from Charles Kevin Ton. 2. Good afternoon. Welcome sa KLP. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good
is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Do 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 do. Shabba-dabba, baby. Shabba-dabba-ba-ba-ba-ba. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me Without you. La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete. 20 minutes after 2 o'clock, that's to Charles Kevinton. And right now, today we are celebrating the 40th death anniversary sang hero sang Antique. And may aras ang binalaybay ng luyag i-share sa aton dili na tuhoy sa iya si Dr. Jerry Daclod, ang tigalo, ang kahapon ni Evilio. Sa kada petsa 11 ka Pebrero, ginadumdum ka mga Antikenyo, subong man sa panay mga tawo, ya kamatayon ni Evilio. Tinagna sang demokrasya mangin idolo, bugal ka mga Antikenyo. Ana nga ngaran nagabanaag, warat tupong sa kasanag. Sari kang tawo nga hangaway, sa ginpatihan siya namatay, kapag on kang panindugan, sandig sa kamatuuran. Nagpanggas kang kahilwayan, tagpangapin kang tanan, bisan handom imposible, kamatayon, gin pasulabi. Tikapo kang manggad, wara katurako ti alagad, halos wara ti kateringban, apang ginpalangga kang tanan. Sa karag nga sarakyan kato, trompa na bangot sa ulo, nagtukad, masugod sa punta, hasta sa pihak kang probinsya. Nagsinggitan kagarukan, ginbuyagyag kabutigan, ginatubang niya kamatayon sa pagsarig, damgo maagom. Sa karon, ano ginbunga? Maduguon nga kamatayon niya,
Kagarukan sa gihapon rigya sa sistemang gobyerno nga riya. Bahol ba ka mga buaya, rigya lamang sa palibot ta, sa Kongreso kag sa Senado National, probinsya kag munisipyo. Rako pa sa gihapon, diya nga ginagutom, hustisya masami may pinilian para lamang sa kwartahan. Gamurigya, inaway rugto, sa Mindanao o kon sa kanto, tinakaway kang pagkabutang, karabaw o kon baka man. Ang kamatayon ni Evilio, tagsugo, wara mamanan kun sino. Patay ron iban nga may kaangtanan, sang damlag, korte na matbat gidman. Nabirin kay Evilio nga ligasiya, kahilwayan, kalinungan, kag hustisya. Iwag sa tuman nga paghimudos, daramguhanon kaginpigos. Para sa tulad nga henerasyon, kag masunod pa kanaton, sa diin ang kaisog magadabdab, baratsagon nga maalabaab. Ang kay Evilio nga pagpanaw, madamo ang nagadayaw, gin kasubo kang antikenyo, kapuslanan sa mga tao. Matuod, kabuhi niya na dura, apang ang ana pinanggas, wara. Nang gamot ana daramguhanon, madalom sa tagipusoon naton. Dugo sang halangdon nga baganihan, labi namon nga tipigan, pagpakig-away amon nga ipadayon, Evilio, ikaw ang iwag naton. Ang iwag namon. Sa liwat ginsulat ni Dr. Jerry Daculod Biona. Sa liwat Dr. Jerry Daculod, salamat naman sa pag-honor, paghatag tribute sa isa ka hero kang antike kag diriman sa Panay. Madamig nga salamat sa imong mga binalaybay and maybe sa iban pa nga mga significant days do paabuton ta na gid no ang mga binalaybay halin sa imo. But anyway, madamig nga salamat and good afternoon sa imo and God bless. Alas 2:25 ang aton nga oras sa aton nga pagpanambalik si Mr. Survivor sa Southern Iloilo. May ara i-share sa aton sa episode nga may tigulo Reset. Sa pagpanambalik na sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nag-aagi sa iban nga. Rin kita sa istorya ni Mr. Survivor sa Southern Iloilo sa episode Reset. Dear Tita Regine. Good afternoon sa imo Tita Reg. Subong man sa tanan nga mga listeners kag viewers ng imong programa. Subong nga hapon, lipot lamang ang akon nga i-share sa sini nga episode, Tita. So far, amo ini ang pinakalipot sa tanan ko nga mga letters nga gin-share. So January 28, 28, nagpastiar ako sa balay sang paryente namon sa Bangga.
bati kay wala sang suga ang ilang nga CR kag medyo madulom. Gani bisan nga udto pero gin-open ko ang flashlight sa akon nga cellphone. Gintungtong ko ini sa tapi kag ginsandig sa dingding. Ano nga kadimalason nga aksidente nga nadagdag ang akon cellphone kag nagsentro gid ini sa tumbler nga may unod nga tubig. Gilayon ko man ini nga ginkuha. Sang pagkuha ko sa akon cellphone, nagasiga pa sa gihapon ang flashlight sini. Akon ini nga gintrapuhan kag nagamit ko pagani sa pag-chat pero do medyo nagahang. Naglakat pa kami kay mamahaw paabi kami sa isa ka restaurant sa Piak nga Banwa kay wedding anniversary sang akon nga magulang. Sa wala pa kami nakaabot didto, hindi na ma-open ang akon nga cellphone. Nagaputi na lang ini Tita Reg, kag hindi na gani makita ang lock screen, ang bar sang SIM card, ang bar sang battery, kag ang time. Nagagana man ang iya nga on and off, pati ang volume, pero may 3 ka options nga nagagwa. Ang restart, factory reset, kag ang iya sang SIM card. Bisan makapila ko ka beses nga gin-restart, pero automatic siya iya nga naga-on kag off, kag kung mag-on na gani, hindi na ma-off ang screen. Gani nga gin-factory reset ko na lang, pero amo man sa gihapon. Sa pupuli namon, ginhapit ko sa banwa sa nagabaligya sa mga gamit nga iya sang cellphone. Gin-restart niya, kag ang siling niya, nga ang switch kuno ang may diferensya, kay nagpilit, kag ilislan, pero wala sila sang available. Pero sang pag-restart niya, ang nagwa amo ang software update, kag ang balasahon nga iya sang brand sang cellphone. Mga duha man ka adlaw kag na-open sa akon manghod ang akon nga cellphone. Paagi sa pag-connect sa internet. Kay may nagagwa nga get started kag wala na ako nagastuhan pa sa pagpakayo. May mga naghambal sa akon nga ibulad ko kuno sa bugas pero wala ako na ginsunod kay nagmala naman abi. Nakanugunan gid ako Tita Reg sa tanan nga mga nakasave sa akon nga phone storage. Naubos gid ya delete. Ang nabili na lang amo ang mga old photos kag mga songs nga dugay ko na nga gin-download kay nakasave ini sa akon nga memory card. Kanugon sang linibo ko ka mga pictures, 500 plus nga mga songs kag ang nakanugunan ko gid sa tanan tita. Amo ang recorded ko nga pagbasa mo sang 14 ko ka mga sulat last year. 8 ka mga sulat sa akon magulang nga si Lavender Mom. Ang ikatatlo nga sulat sa akon manghod nga si Agot, kag ang isa ka letter sa akon magulang nga si Inday. Kada basa mo sang amon sulat tita, ginapaschedule gid na namon kay gina-record ko gid inaabi. Ang mga live, gin-share ko man natutanan sa isa ko nga Facebook account nga wala sang friends, kag nakalocked ang profile, pero ang iban, hindi ko na makita. Wala ko kabalo kung deleted ang live o kung mayara sang technical problem. Nagpalang luya lang gani ako Tita Reg, kag sa hindi ako mahimus. Pero anhon ko kay na-delete na ato. Kag ako man mismo ang nag-factory reset. Pero kung wala ko ato gin-factory reset, hindi gid siguro ma-open. Kaso nagpadaso-daso man ako abi, kag wala ko na mapatan-aw sa nagapangkay o sang cellphone. Mga kalingawan kag handumanan ko gid ato kun tani sa imo nga programa. Ay kun kaisa ginapamatian ko gid ato. Ilabi na ang imo nga mga comments o kung mga ginpangtugda natuhoy sa akon sulat nga makahatag gid sa akon sang inspirasyon kag satisfaction. Apisar nga deleted na ato, pero at least nabatian sa kahanginan, nakahatag sang inspirasyon kag nakalingaw sa aton nga mga kabombo. Hambal gani ni nanay sa akon nga kilala na kuno ako sa bombo tungod makapila na ako ka beses nga nagpadala sa akon kasaysayan sa imo programa. Ang nabili na lang diri sa akon cellphone tita,
amo ang pagbasa mo sang labing una ko nga letter sang September 2023 kagang labing una nga letter sang akon manghod nga si Agot. Kay siya tuabi ang nag-record sa iya nga cellphone kag ginpasa sa akon kag na-transfer ko sa akon nga memory card. Sa gihapon, tingwaan ko nga padayon nga makakontribute sa imong programa Tita Reg, pero basi kung maka 1 letter per month na lang ako. Pero as long as may i-share ako, tingwaan ko gid nga makasulat. Sumudamo gid nga salamat sa imong pagbasa kag paghangop Tita Reg. Tubtub sa liwat. Sincerely, Mr. Survivor of Southern Iloilo. And P.S. Ang cellphone ko nga ini tita, masobra na sa anom katuig ang amlig ko sini. Kaginatag lang ini sa akon sa magulang ko nga lalaki, sang wala pa siya sang asawa. Siling niya sa akon, nga handumanan pa niya ini sa pag-obra niya sadto sa isla sang Boracay bilang isa ka construction worker. Upod man kami sini nga nagbakal sa isa ka mall dira sa syudad. Sa una, ipabayad pa kuntani niya ini sa akon, pero tungod nga wala ako sang kapasidad sa pagbakal sang kaugalingon ko nga cellphone, kaya hindi man abi ako makaobra. Gani, ginhatag na lang niya ini sa akon. Bangod nga naluoy man siya sa akon. Nga wala ako sang gamiton, ilabi na pag-abot sa komunikasyon. Gani, ginapasalamatan ko gid ini sa iya. Sa liwat, Mr. Survivor, sa Southern Iloilo. Well, sometimes, no, kung may something very important nga madula sa aton, hindi tagid mabaton. Kag hindi kita mahimos. Pero wala man kita sang choice, kundi nga batunon na lang ina, ang ina nga hitabo. Actually, sa mga among sina nga butang, may mga kids man ako, no? And so many times, like, mabasa ang ilang nga cellphone, nakita ko na, ginaborrow na nila ako nga hair dryer, or ang blower, and then gina-open nila ilang cellphone, tapos ginatutukan gina nila, no? Gina-blow dry para nga magmalagi katama. And how many times? Doon nag-okay man siya, kung malamala na gid siya, and then doon nagabalik man lang. Ang iba nagahambal man nga tiibutang kuno sa may bulugasan, para nga dasig nga ma-absorb sang bugas ang moist, kag dasig siya nga mag-dry up ang imong nga cellphone. But anyway, sometimes, no, we just get caught nga daw hindi kita kabalo kung ano aton nga himuon. Ang gusto ta lang is that ma-retrieve ang aton nga mga files, ma-restore pa kag ara pa, no, ang tanan naton nga mga ginaamligan gid nga mga photos or anything again store naton sa aton nga cellphone. But maybe, no, i-liken naton sa aton nga pagpangabuhi. Sometimes when we lose something, it doesn't mean, no, nga we don't do anything anymore. Kung kaisa base ikong amo man ina ang sign for us to just keep going, to just keep moving forward and not looking back. Especially, no, kung ang mga nag-end sa aton kabuhi has brought us pains, but the assurance bala, no, nga we can always start up again. We can always try nga mag-sugod na naman sa liwat. So, just like what happened sa imong nga cellphone, pwede gid, no, nga makapang-umpisa na naman kita, because that is one gift nga ginahatag sa aton, the capacity nga magsugod naman sa liwat. And fully accept, no, kung ano man to ang mga nagkalatabo, whether it brought pain or maybe mga manami kung tani, no, nga mga memories para sa aton nga makip pa naton, but ano pa ang aton nga mahimo kay wala na, nadula na. But we can always, no, start all over again and create again beautiful memories.
So sa imo nga natabo sa imo nga cellphone, pwede gid. You can start all over again. Batuna na lang, ngati wala na ato. But if you can find ways para nga maka-record ka patuliwat, and maybe ang mga brothers or mga sisters mo dira, basi kung may mga ara man sila, no, kaugalingon nila nga copies. So basi pwede ka man nga makapangayo and check mo ang sa cellphone mismo or ang sa mga programs sa Facebook sang Bombo kay ti ara malanada naka-store, naka-archive ang iban. So basi pwede mo man, no, nga mapamingitaan paagi kung you know the date kag kung kinsang sano ato nga ginbasa basi kung pwede man. But if ever wala na gid sang tsansa pa nga ti pang-retrieve mo ato liwat, you can always start again. Umpisa naman sa puno. So every time yung mapadala ka sa imo nga letter, mang-record ka na naman. So that ni mo lang may baluan, no, ay nagdamo na naman gali ang imo nga mga napang-record nga that gives you, no, doon ang source na sang imo nga kalingawan, and at the same time sa sige-sige nga pagpamati, ma-recall mo ang mga nagkalatabo and ang mga lessons nga ginbilin man sa imo. So pwede gid, no, nga ti mavi-avi naton sa mga nagkakalatabo sa aton nga kabuhi whenever something closes or whenever we lose something, or maybe even, no, some people, we can always start again. Sa imo ganit tigulo, reset or start all over again and keep on moving forward. Maraming salamat sa imo, Mr. Survivor sa Southern Iloilo, sa imo gin-share diri sa aton. And we hope nga you can find a new cellphone basi kung may mag-gift sa imo sa bago nga cellphone, or basi man, no, kung mapangitaan pa sa tsansa nga mapabalik how it was. Well, who knows? Pwede mo man nga madala ina sa mga nagapangkayo sa mga cellphones, and then you just ask kung anong ilang pwede pa mahimo or kung anong ilang recommendation. 2:39 ang atong oras. Magapanambalik kita with another story para sa inyo dari gihapon sa kahapon lamang program. Kaupod si Tita Regine. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Level up your future with USA. Be an Augustinian. The University of San Agustin is now ready for admissions for pre-elementary to junior high school. Visit our USA Sambag campus for senior high school. Visit our main campus on General Luna Street.
for college, law, or graduate school. Apply online anytime at usa.edu.ph. One choice, endless possibilities. Be an Augustinian. Mag-enroll na sa USA. Viva San Agustin! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 8 to 14, 2026. February 14 is Valentine's Day. Celebrate this occasion at Plazuela de Iloilo kag samtang kamo naga-enjoy sang inyong dinner. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda will serenade you with a great selection of songs sa concert at the Plaza. Valentine's Day edition, mangin inyo. Umpisa alas 6 sa gabi sa Pebrero 14, Sabado. Sa tion sa musical show, 20 ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 15, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot... Balik kita kag this time basaw nato na sulat. Nagikan kay Lola ang paring. Dear Tita Regine. Good afternoon, gid sa inyo tanan. Tita Regina, ako nga i-share sa imo karon ang ako nga na-recall kag ang ako nga na-experience bali ang kabuhi ko sadto so naging isa ako ka barangay kagawad sa amon nga zone 4 sa amon nga Banwa. Wala mo tita, nagadaigon kami na ng mga barangay officials kung December. Ang kwarta nga amon nga matipon, ginagamit o kung ginagasto namon sa Christmas party kag sa program namon. Tita, nadumduman ko pa na permi ako nagakanta sa amon nga daigon. Ang saya-saya naming lahat. Dito na namon ginahold sa amon nga barangay hall kagong kaisa sa balay sang amon nga barangay captain. May exchange gifts kami kag program kag may madamo sang handa man nga mga pagkaon. Tita sa kabes, hindi ko gid malipatan nga kami sang akon nga barangay kapitan, nagsabtanay kami sa amon nga session sa adto. Balan mo tita, ang amon nga barangay captain, to sobra-sobra bala ka istrikto, kag do hindi siya mamati sa amon nga mga kagawad niya. Nadumduman ko nga sobra kakaugot ko, ay hinali, langi ako nga nalipong, kagintustos nila ako. Hasta sang maumpawan ako, gintawgan nila ang ambulance, kagindala ako sa isa ka hospital. Tigintreat ako, kag nagstay sa hospital, mga 2 or 3 days sadto. Tita, nagahibi ako sa emergency room, sang gina-check up ako. Ti siling sadto sang nurse kag doktor nga, siling nila, ma'am, nga ang nagahibi ka. Ti siling ko, ang kwarta ko, 30 pesos lang. Kag palihog, tawag lang kamo sa akong hinablos nga padalhan ako kwarta. Dugay-dugay, nag-abot ang driver sa hinablos ko nga may dala nga 2,000 pesos. Sang ulihi, naumpawan ako. Kag primero, ang amon barangay captain ang nag-shoulder sang expenses. Kag iya man ako ginsukot pagwa ko sa hospital. Tama, gid ka kuripot, kag very strict. Pero abi mo, ako man ang naghatag sang eulogy, pagpatay niya sang ulihi.
Tita, tama ka strict sa amo na nga mga barangay kagawad. Nga daw, isa daw wala man sa lugar, no? Kung ano-ano ang maayong binuhatan mo, daw wala gid appreciation. Luyag niya sinalang permi ang sundon siya lang kag halos hindi magpati sa amon. Bisan gani ang akon chairmanship sadto, clean and green, kag sa 60 barangay sadto, ang amon barangay ang nakakuha sa first place. Ang amon prize, mga garden tools, kag may appreciation and recognition man halin sa amon nga munisipyo. Bangod sa akon nga paghimudos, paglibot-libot sa barangay, wala gid appreciation sa amon punong barangay. Halin sadto, hindi ko gid malipatan ang nakaraang work or duty sa akon nga pagkakagawad sadto. Tita Regine, isa pagid nga hitabo nga hasta subong parang mahirap burahin sa aking puso't damdamin na aking naranasan. Isa ka bes, nagpadala ako sang excuse letter or personal letter nga makadto ako sa Sara kay napatay ang akon pakaisa kag ilubong na. Wala ako sadto ka-attend sa amon nga regular session. So tita, sa pag-abot ko sadto, may special session kag nag-attend na ako. Tita, abi mo, nahuyan ako sadto kay yun bring up niya sa session namon ang akon sulat sadto nga hindi ko na formal or tama raw ang heading, salutation kag complimentary ending. Sala raw. Ti kuntani ko no, may proper heading kay ti business letter. Ti Tita Regine, teacher ako. Hindi ako kay balo sa business o formal letter. Tita, balaan mo, best friend, kagkumpare, kumanto, ti ang letter ko sa iya sadto, do personal or friendly, hindi nga business letter. Tita, nagsabtanay kami kay siling niya, mangu ko na ako nga teacher, hindi kahi balo magsulat. Siling niya, sala ako, kag siya gid ang husto. Wala na ako sang ulihi, magchismis sa iya, kundi naghipos na lang ako. Tama ka strict. Nagpangayo ako sa kapatawaran kay ti nadumduman ko pa ang mga nagkalatabo sa tung unang panahon. Tita Regine, parang di masaya ang buhay ko sa ngayong Christmas. Well, December 8 niya ginsulat ang ini nga letter, mga kabombo. Biro mo tita, mga kamag-anak ko na miesta sa tung December 4 sa banwa namon, pero wala man lang sila nagpamasyar sa akong diri, kahit saglit lang, na may sariling kotse man sila. May mga pinsan man ako na mga retired teachers man, at may alalay man na pamangkin, na ang tagal na hindi man lang nakadalaw sa akin. Tita Regine, nagatulo ang mga luha ako sa subong, na parang hindi na nila ako naalaala sa ngayon, na di ko na kayang mag-travel. Sana kahit saglit lang kung ginadalaw ka, masaya ang pakiramdam mo. At syempre, makuha man ang kalungkutan at maging masaya ang puso't damdamin mo. Kung sa bagay tita, ang akin lang nagugustuhan kahit saglit lang kung dinadalaw ka. Maging masayang masaya ang pakiramdam ko. But Father, forgive them, for they know not what they do. Bisan sino man siguro, amo man ang ila pamatyagan, maayo pang mga lalay kung sa una nga nagapamasyar sa akon kung mag-abot sila galing sa abroad. Kita medyo masubo ang Christmas ko karon kay wala gid sa ila nga nag-alabot, nga nagbisita sa akon. Ipagdasal ko na lang sa puong may kapal, na bigyan ako ng kalusugan at palawigin ang buhay ko. Tita, sabik na ako sa ngayon na makita ang mga friends ko like Mia ng Binggawan at iba pang mga letter senders. Kung sa bagay, madali na lang ang 97th birthday ko, April 11, 2026. Sana hindi lang magkataon sa Holy Thursday ka Good Friday at idawala man ano. So lastly, here's my love, kisses and prayers para sa imo tita and the whole family. Kag sa kanday Mia sang Binggawan, Deo sang Putotan, Nanay Del sang Zaraga, Lolo Dencio, and Lolo Abraham.
Neni and student moms ang Lambunaw, at sa lahat-lahat ng mga co-letter senders sa makawiwiling ang programa mo. May God bless us all, Lola Amparing. And more power to your program. Well, you know what, mga kabombo, sa akon man, no, kapag interact sa aton nga mga elders, sa mga seniors naton, nga mga friends, mga relatives, the very one thing, especially kung ara na lang sa balay, hindi na makagwa, because of old age, the very one thing nga luya gali nila is inang ginabisitahan mo sila. And sometimes, no, hindi wala nila na mapunggan nga ti in front of you, matulo ang ilang luha because of their deep appreciation sa imo nga ginhimo nga pag pamashare sa ila. Because para sa ila, gindumdum mo gid sila. And para sa ila, they mean so much para sa imo because gitagaan mo gid sila sang tiyempo. You took the time para nga pamasyaran sila, bisan makadali lang, and para nga makaulo istorya ka man sa ila. Now we understand, no? Ang ining balatyagon ni Lola Amparing. So, very simple man lang, no? Ang iyaluyag nga matabo, ang kung pwede man lang. Kasi siya, hindi na siya maka-travel, hindi na siya makalagaw-lagaw, not unless nga may mga occasions, kag dapat may mga upod gid siya nga mag-alalay sa iya. So, ang iya na lang, ang gina-hope is that damo nga mga paryente, mga relatives, nga makadumdum sa iya, kag makapamasyar sa iya. Not so much, no? Ginasulit-sulit yaman not so much, yung may dala nga mga gifts or whatever. Ang importante sa iya is the presence. Na bala nga makapangumustahanay man, no? After long time, nati wala sila nagilit-anay. So, do medyo naglain ang iya nga buot, kaya nagfiesta December 4, dira sa Santa Barbara. Kag-ara lang man siya kuno, pero do wala na siya nadumduman. Pero don't worry, Lola Amparing, who knows, basi ko one of these days, sorpresahon kanila. And especially sa imo nga 97th birthday. Who knows, basi damo-damo nga imo nga mga paryente ang magpamasyar dira sa imo because nadumduman kagid nila kagang imo nga birthday. So, hindi na maglain ng imo nga buot dira, ha? And continue to pray para sa inyo nga padayon nga mangin maayo nga relasyon and for the safety of one another. Alright, smile ka na dira, ha? Lola Amparing. Salamat kid sa imo nga gin-share diri sa amon sa sininga hapon. Advanced happy 97th birthday. Kamutanan, ha? Dumdumo naton. Birthday ni Lola Amparing, it's April 11. Magpanabalik ang kahapon lamang program. It is now 2:55. Kaupod sige hapon si Tita Regine. Boys, agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Mga kabombo, lapit na lang ang Valentine's Day and I'm really looking forward nga makabaton and mabasa ang inyong mga love stories. Ano ang kulay ng love life ninyo ngayon? Pwede gigi makashare sa inyong mga inagihan na tuhoy sa paghigugma or ang inyo nga ginapaka-cherish nga love story upod sa imong partner. Pwede gigi ma-share diri sa Bombo Radio, diri sa kahapon lamang program through email
sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or sulaton ninyo sa gihapon and ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Please find time para nga maka-enjoy kitaan sa mga love stories ninyo this month of February. Magasunod na mga kabombo ang inyo namang ginahulat-hulat nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo pagkatapos ng kahapon lamang programs. Ito yung Ermitanya and pagasundan ina sa Provincial Jail kag sang Dear Diary. Beautiful dramas para lang sa inyo diri sa Bombo Radio Iloilo. Madamo gigang salamat for your time and for your stories. Magabalikay kita boss to enjoy more stories diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa KLP. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.